Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 2, tuig 2022. Sa mga kabombo naton live, gamalang taong Bombo Haray sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 na kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imo nga cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, inimola ganimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon niya rin madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Una kita sa makabig naton iya dalagko sining hitabo diri karon sa syudad sang Iloilo. Ining pag formal nga pag turnover karon no sang city government sang mga dokumento sa bahin sang SM Prime Holdings sa pag-redevelop sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Ginatambungan ini sa mga matagas ka opisyal sa SM Prime Holdings kag syempre mga opisyal man sa syudad sa Iloilo. Mayor Jerry Treñas and Vice Mayor Jeffrey Ganson, lakip na diri ang mga konsihales. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, ang Court of Appeals kinapakasuhan diri karon banwa ining host actor comedian nga si Vong Navarro. Kay ti ang nasambit kuno iyang kaso nga rape nga ginakusar batok sa iya ang nagakadapat kuno iyang pamatud-an sa korte. Kon madumduman ining si Vong Navarro ang naulamid sa isa iya ka iskandalo sadtong tuig 2014. Atong mensahe bala nga ginumpisahan gining ako lang dito sa kundo, no? Dala ka foods. Tapos ti amo to nagdala si Vong Navarro sang foods, kinaon ni Dennis Cornejo, naabtan karon ni si Drake Lee, nga nubyo man sining actress, si naputi si Vong Navarro. Nag-Pilipino, panda ini si Vong Navarro sa aton sinbak bumbo. Panda nga man, kiti nag-ilitom sang hanog, ang iya sining mata, kag ang iya sining ilong, jutayan lang mapanas sang sa puti ni si Drake Lee kag sa iya sining mga tinawo. Ti karon sa aton sin makabumbo, apisar nga gin na basura ini sang Department of Justice, pero hambal iya sang Court of Appeals nga dapat iya korte ginang matumod kung may ara sang balasihan ining kaso or panumbongon nga rape batok iya sa kay Mr. Vong Navarro. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati, istoryanta na dugang karon driman sa palatuntunan na Bombo Haray sa Udto kay isa man ini sa nangin kontrobersyal nga isyu sadtong tuig 2014. As a matter of fact, sa aton sining mga kabombo, may kaso niya, no? Si Vong Navarro nga gina-file batok man iya sa kay Dennis Cornejo, subong man kay Cedric Lee kag sa iya sining mga kopdanan, kay ginpilit kuno nila ining host actor comedian nga mag-ako nga ginlugo siya si Dennis Cornejo. Dugang pa nga mga balita kaga impormasyon driman sa palatuntunan na Bombo Haray sa Udto, tutukan ta sa pagpangalagad karon sa palatuntunan Bombo Haray sa Udto
presyo sa school supplies nagtaas, nagmahal. Ini karon ang aton sini nga hibalon nga daan by August 22 magabukas na ang klase. Samtang ang Highway Patrol Group nagpaandam nga hindi iya basta-basta nga mag-modify sang salakyan, hilabi pa sa pagdugang sang mga suga o kag iban pa nga mga accessories nga wala man iya sang kapuslanan sa baylo. Ini ang distraction lamang, no? Sa imo sini iyang salakyan. Kadamo sang pinandakop kagapon sa ginpatigayon sining operation sa Highway Patrol Group Regional Office 6. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita nasyonal kita pasiplatan naton ining nasambit karon iya nga panibag-o nga mga opisyal sa bahin karon sang pungsod na Pilipinas. Kay gintumod na diri ang panibag-o sini iya nga COMELEC chairman sang aton sini nga presidente. Giningadlan niya ang iya sinaanay abogado nga si Attorney George Garcia bilang panibag-o sini nga COMELEC chairman karon sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang sa balita sa luwas sang pungsod, gina-encourage karon, gina-encourage karon sang mga opisyal sa aton sini nga mga kabumbo ang pag-ubas sang bayo sa mga lugar nga ginaigo sini sang heatwave. Kung madumduman ang pungsod Espanya, naghambal na gani ito yung kung maligo ka mo sa beach, pwede ka mo kahublas. Ang ila sini nga Prime Minister nagpahayag man, nagkampanya niya, pwede man siguro nga hindi tanan ni pagsuksukon ang mga kurbata. Kurbata bla pero sisang ginagamit na mo, no? No, sinya para nga mabuhin-buhinan ang kapaangon. Istoryahan ta na karon sa aton sini panay nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombohanay sa Udto. Ang mga balita kag impormasyon sugpunan kag panay naton ining patpaton sa pagpanumbalik karon sa Bombohanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sa sang nagkalain. Sa ating international news, US President Joe Biden nagbabala sa iba pang mga terrorist organization na hahanapin sila matapos na mapatay ang top leader ng Al-Qaeda sa Afghanistan sa pamamagitan niya ng drone strike. Samantala, sa iba pa nating mga headline, mahigit naman 4 na bilyong piso ng special aid para sa mga mahirap na pamilya, inapruba na rin ng Department of Budget and Management. Nasa 128 families naman puwersahang inilika sa isang barangay sa San Quintin dun sa Abra. Samantala pa rin, mode of transmission naman ng monkeypox na dapat iwasan abangan, ibinahagi ng isang infectious disease expert. Ang LTFRB pinoproseso na ang bayad para sa ika-14 na linggo sa pagpapatuloy ng libreng bus ride program. Samantala pa rin, ilang kaanak ng dating Pangulong Fidel Ramos nais itong mailagak naman sa libingan ng mga bayani, hiling din na magkaroon ng public viewing doon sa kanyang bayan sa lalawigan ng Pangasinan. At sa ating sports balita, top seed at paborito ng Team USA sa Chess Olympiad doon sa India ginulat ng Uzbekistan. Ang Team Pilipinas naman inilampaso ang Monaco. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong magagahatid na mga balita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Marakul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Ipinagyabang ni US President Joe Biden na naibigay na ang hustisya matapos kumpirmahin sa kanyang talumpati sa White House na isang drone strike ng Amerika ang pumatay sa pinuno ng Al-Qaeda na si Ayman al-Zawahiri sa Afghanistan mismo sa bahay nito. Ayon pa kay Biden, hindi na kailangang matakot ang mga tao sa buong mundo. Anya ang Estados Unidos ay patuloy na nagpapakita ng kailang determinasyon at ng kanilang kapasidad na ipagtanggol ang mamamayang Amerikano laban sa mga taong naglalayong gumawa sa kanila ng pinsala. Dahil dito nagbabanta ang pinakamataas na lider ng buong mundo na hahanapin ng Amerika ang sinuman na magdulot ng banta sa kanilang mamamayan gaano man katagal at kahit saan man itong magtago. Nauna nang ikinatuwa ni Vice President Kamala Harris ang matagumpay na US military strike laban kay al-Zawahiri. Ikinagalak din ng Saudi Arabia ang nasabing development. Narito ating pakinggan ang naging talumpati ni US President Joe Biden. He will never again allow Afghanistan to become a terrorist safe haven because he is gone and we're going to make sure that nothing else happens. You know, it can't be a launching pad against the United States. We're going to see to it that won't happen. This operation is a clear demonstration that we will, we can, and we'll always make good on the solemn pledge. My administration will continue to vigilantly monitor and address threats from Al-Qaeda, no matter where they emanate from. As Commander-in-Chief, it is my solemn responsibility to make America safe in a dangerous world. The United States did not seek this war against terror. It came to us. And we answered with the same principles and resolve that have shaped us for generation upon generation. To protect the innocent, defend liberty, and we keep the light of freedom burning, a beacon for the rest of the entire world. Because this is a great and defining truth about our nation and our people. We do not break. We never give in. We never back down. Inyong napakinggan si US President Joe Biden. Samantala naman si Bang Balita sa mga impormasyon dito naman sa Pilipinas, dyan sa Senado ay patuloy naman na inorganisa ang hari ng kanilang mga opisyal na itong Sergeant at Arms na siyang mga ngalaga sa seguridad ng 24 na mga senador. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, kumusta yung aking signal dyan? Nako, Bombo Raymond, you're coming in 5x5. Poging-pogi katulad mo. Go ahead na, Bombo Raymond. Okay, so sa ngayon ay nakantabi tayo dito sa press conference na maaaring ibibigay mamaya lamang bago yung 5th regular session mamayang alas 3 yan ng hapon. At sa mga sandaling ito ay actually birthday ngayon ng Senate Majority Leader na si Senator Joel Villanueva. At yun, isa sa mga inabangan natin na magbibigay ng press briefing mamayang 1:30 yung advice sa atin. At sa ibang dako naman ng mga balita ito, labis na ipinagpapasalamat naman ni Senator Risa Ontiveros yung naging desisyon ng PhilHealth na ipagpapatuloy yung coverage sa 144 na dialysis session ngayong taon. At umaasa itong senadora na sana raw ay maging permanente na ito at ito'y malaking tulong sa ating mga mahirap na kababayan na sumasailalim sa hemodialysis. Pakinggan natin yung bahagi ng mensahe ni Senator Risa Ontiveros. Malaking pasasalamat sa PhilHealth sa pagtugon sa panawagan nating ipagpatuloy ang coverage ng 144 dialysis sessions ngayong taon. Malaking tulong ito sa ating mga kababayan. Patuloy nating ipapanawagan na gawin itong permanente at palawigin pa hanggang 156 sessions kada taon. Apela rin nating huwag gawing annual back and forth exercise sa pagitan ng dialysis patients at PhilHealth ang usaping ito. Dialysis remains one of the most emotionally and financially taxing causes of mortality among Filipinos. It is an important decision to make so that we are able to remain faithful to our mission of healthcare for all.
Samantala, tama ka dyan kanina, Bombo Elmar, doon sa meron na mga patuloy na reorganisasyon dito sa hanay ng Senado. At kabila nga dyan, yung pagkakahalal kay retired General Ancana bilang bagong Sergeant at Arms dito sa Senado. At mismo, itong si dating PNP Chief at ngayon nga ay Senador Ronald Bato de la Rosa ang nag-nominate sa naturang ika nga ay napakagaling na general. At ito, pakinggan natin, balikan natin yung naging nominasyon ni Senator de la Rosa kay General Roberto Angcan. So, General Angcan, if you're listening, huwag mo ako ipapahiya. You will be securing and protecting 24 of the most high-profile government officials after the President and the Vice President. Itong 24 tao na ito ang pinaka-importante sa buong Pilipinas because we are nationally elected. At alam mo na, this is the last bastion of democracy. Itong establishmento na yung gugwardyahan. So, maraming salamat for answering the call. As I've told you, yung tinamaan ka, hindi ka pa mamamatay dahil may mission ka pa dito sa mundo. Tayong dalawa, may mission pa. Tingnan mo, naging senador ako, ikaw maging Sergeant at Arms. So, may plano pa si Lord para sa atin. Yan, Bombo Elmar, yung naging bahagi ng nominasyon ni Senator Bato de la Rosa sa kapwa niya rin na dali sa hanay ng mga general. At maliban nga sa pagbibigay proteksyon sa 24 na senador, usually yung Sergeant at Arms ang nagsisilbi rin sa warrant of arrest o kaya lalo na sa mga kinokontempt sa mga pagdiniga, Bombo Elmar. Ang Sergeant at Arms, siya hindi ba nagbibigay ng seguridad sa bawat isang senador, Bombo Raymond? Yung may mga tauhan din siya, ganun ba, Bombo Raymond dyan? Parang ganun. Yes, mayroon silang parang hindi ako magkakamali, meron silang parang isang batalyon din na naka-deploy. Kumbaga pero mga private na ito, Bombo Elmar. Mga karamihan ito, mga retirado. So ang magiging head nila ng security ay itong si General Angcan. Siya yung Sergeant at Arms. Kumbaga parang katumbas din ito ng sheriff doon sa Sandigan Bayan at sa mga korte, Bombo Elmar. At siyempre, yung mga former yan, mga retired general. Anyway, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Raymond. Okay, so mamaya ay tututok tayo ulit sa mga regular session dito at sa mga briefing dito, lalo na yung mga nakaantabay dito si Senator Bato de la Rosa at itong si Senator Joel Villanueva, ang Senate Majority Leader. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita, mga kabombo ka Star Nation. Iniulat nga ng Department of Budget and Management o DBM na naprobahan na nito ang pagpapalabas ng special 4.1 billion pesos na allotment upang makatulong na mabawasan ang epekto ng inflation sa mga pinaka-vulnerable sa bansa. Isang pahayag sinabi ng DBM na naprobahan na ni Budget Secretary Amina Pangandaman ang Special Allotment Release Order sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa cash aid sa mga mahirap sa pamamagitan ng targeted cash transfer. Ang inflation ay tumaas nga sa 6.1% noong Hunyo, higit sa 2 hanggang 4% target range. Higit sa lahat dahil sa tumataas na presyo ng langis at pandigdigang mga bilihin na tumas din, pati na rin ang mga lokal na kakulangan sa piling supply ng pagkain na nagdaragdag naman sa mga gastusin ng ating kababayan. Yung second tranche allocation ay asang makikinabang sa mahigit 4 na milyong mga benepisaryo. Sa ilalim ng programa, ang bawat non-4-piece beneficiary na tinukoy ng DSWD ay tatanggap ng 500 pesos kada buwan sa loob ng 2 buwan. Dagdag pa ni Secretary Pangandaman na papalawig pa ang tulong hanggat kaya ng pamalaan ang pondo. Nagpaliwanag naman ang Department of Social Welfare and Development sa inilabas na resulta ng listahanan survey nito kung saan tinukoy ang 5.59 milyong pamilyang Pilipino bilang poorest of the poor. Ang listahanan ng survey ay bahagi ng National Household Targeting System for Poverty Reduction na naglalayong hanapin at tukuyin ang mga kwalipikadong beneficiaries ng programa ng nasabing kagawaran.
Inihayag din ng ahensya na itong programang ito ng gobyerno ay ang layunin nito ay ang pagsugpo sa kahirapan. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na susuriin ang database ng mga pinakamahihirap na pamilya sa bansa na nabuo yan ng List 3 survey, lalo na ang mga beneficiaries ng Flagship Poverty Alleviation Program, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o tinatawag na 4Ps. Dinagsa ang DSWD na mga kahilingan para maisama sa Conditional Cash Grant. Sinabi naman ni Tulfo na kukunin ng DSWD mula sa database ang mga kapalit para yan sa 1.9 million na 4Ps family beneficiaries na aalisin sa programa. Sa 1.9 milyong pamilyang nawala sa listahan, 1.3 million ang nagtapos sa programa dahil yan sa pagka-recover mula sa pagiging napakahirap hanggang sa hindi na mahirap. Ang natitirang 600,000 beneficiaries naman ng pamilya ay napatunayang lumabag sa mga kondisyon ng programa, tulad na lamang ng paglipat nila mula sa kanilang idiniklara na tirahan. Dagdag pa ng kalihim na ang due process ay susundin ng DSWD sa pag-delist at pag-enroll ng mga bagong beneficiaries. Anyang National Household Targeting Office ng DSWD ay makikipagtulungan yan sa 4Ps Program Office sa pagpili ng mga pamilyang isasama sa Conditional Cash Transfer Benefits. Samantala, doon naman sa Kamara, may follow-up din tayo doon pa naman sa pahayag ng inyong kalinang mga economic managers na tinaguran o may ekonomista na mga mamabatas kaugnay pa rin sa tinatawag na medium-term fiscal framework ng Marcos administration. Yan, iba pang mga balita, mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Pinuri ni House Ways and Means Chairman at Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang pag-aproba ng Kongreso sa House Concurrent Resolution No. 2, ang medium-term fiscal framework ng Marcos administration para sa susunod na 6 na taon. Ayon kay Salceda, ito ay isang hakbang patungo sa pagsunod sa mga international best practices on tax policymaking, paggawa ng patakaran at codification ng Marcos administration sa mamamayang Pilipino sa mga pangunahing layunin sa ekonomiya at pananalapi. Layo ng MTFF na magbigay ng mga hakbang, partikular sa pananalapi at pang-ekonomiya na gagabay sa legislative agenda ng Kongreso. Kabilang sa mga layunin ang 6.5 to 7.5% growth ng GDP sa 2022, 6.5 hanggang 8.0% paglago ng GDP taon-taon sa 2023 hanggang 2028, single digit o 9% poverty incidence, 3% deficit to GDP ratio sa 2028 at mas mababa sa 60% na utang to GDP ratio sa 2028. At ang $4,256 per capita na kita tungo sa pagkamit ng upper middle income status sa 2024. Naniniwala si Salceda na ito ay isa sa mga attainable goals na nangangailangan ng diskusyon. Diit pa ng mambabatas, mahalaga na maitaas ang mga kaukulang revenues sa pamamagitan ng tax reforms, tax collection efficiency. Pagbibigay diin ng mambabatas, ang implicit assumption ng MTFF ay sa taong 2028 ay dapat makamit na natin ang 17.6% revenue to GDP. Samantala, ayon naman kay Marikina Representative Stella Luz Kimbo, mahalaga na ang mga congressional initiatives ay naka-align sa economic recovery programs ng national government. Naglalaman ito ng 8-point socio-economic agenda na naglalayo ng pagbuo ng immediate job creation at poverty reduction. Pakinggan natin si Representative Stella Luz Kimbo. Obviously, the developments in Russia and Ukraine, that's number one. And secondly, well, because we are a very small economy, at sinasabi nga nila, tuwing humahatching ang US economy, nagkakasakit ang mga maliliit na ekonomiya tulad ng Pilipinas. So one thing that we need to watch out for is what the Fed in the US will do, particularly with respect to interest rate hikes. So as we all know, yan din ang dahilan kung bakit kinailangan natin recently magtaas din ng interest rate hikes as a result of what the Fed in the US did. Yan si Representative Stella Luz Kimbo. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita, nilalayo naman ng Land Transportation Office na alisin ang kalahati ng 11 million plate backlogs nito sa loob ng 6 na buwan. Ito ang inihayag ni Assistant Secretary Teofilo Guades III. Sinabi ni Guades na ang 11 million backlog ay kinabibilangan nito ng mga plates na dapat ay ginawa pa mula noong taong 2016. Anya, ang kanyang timeline ay mga 6 months na matugunan ang kalahati nitong mga plaka na hindi pa na-deliver sa mga bumibili ng sasakyan. Kaugnay nito, sinabi ni Guades na dodoble ng ahensya ang kanilang manpower ng mga planta para 24 hours na mag-operate at outsource ng isa pang manufacturer. Nauna nang sinabi ng LTO na nangangailangan ito ng 6.8 billion pesos para ganap na maalis na ang backlog sa produksyon ng plaka. Isinasaalang-alang din ng LTO ang paggawa ng mga transaksyon na may kinalaman yan sa pagpaparehistro ng sasakyan at pag-renew ng lisensya sa pagmamaneho online upang mabawasan naman ang mga physical na pakikipag-ugnayan at anya ang pag-set up naman ng online transactions ay maiiwasan ang mga corrupt practices tulad yan ng mga kinasasangkutan ng fixers. Samantala, madako muna tayo dyan sa tinamaan naman ng kalamidad lang itong pagtama ng 7.0 magnitude na lindol dyan sa may bahagi ng Ilocos Region. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Vigan. Go ahead, Bombo Ronald Taktay. Yes, Bombo Lamar, Bombo J, nagbisto na ngayong ghost town ng isang bayan dito sa Sangkintin, isang barangay. Sangkintin Abra matapos na persahan pinalikas ang mga residente dahil sa banta ng landslide, dulot na rin ng pag-uga at pagbitak ng lupa sa kabundukan, dulot pa rin ng malakas na paglindol. Sa naging panayam ng Bombo Radio Vigan kay Sangkintin Abra Mayor Jovelyn Aznar, agad tumulong ang PHIVOLCS at i-assess ang nasabing lugar at doon nakita ang malaking bitak dito sa aking likuran, Bombo Elmar, particular dito sa may kabahayan, kung saan nga umaabot sa 128 pamilya ang persahang inilikas. Agad na pinag-utos ang force evacuation kahapon matapos ang malakas na pagbuhos ng ulan at ang mga pamilya ay nagpunta sa mga evacuation centers na malapit lang naman dito sa kanilang barangay. Nagpaabot na rin ng tulong ang local government unit ng Sangkintin Abra, ang provincial government ng Abra, ang DSWD sa mga residenteng persahang pinalikas at binigyan sila ng tents, sleeping kits, food packs at iba pa. Sa ngayon ay maraming residente sa bayan o sa barangay Tangadan, Sangkintin Abra, ang mas gustong manirahan o magstay muna sa bukid, Bombo Elmar, kung saan nga sa tingin nila mas ligtas sila at malayo sa kapahamakan. Dito nga kanina ay ngayon, Bombo Elmar, ay nagpapatuloy ang pagbibigay ng relief ng LGU at ng provincial government, pati na rin si Congresswoman Ching Bernos ay nagbigay dito kanina ng tulong sa mga 128 pamilya na apektado ng malakas na paglindol at posibleng landslide dulot ka ng pagbitak ng lupa sa taas ng bundok dito pa rin sa bayan ng Sangkintin Abra. Pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radio Vigan kay Sangkintin Abra Mayor Jovelyn Aznar. Medyo malaki na daw kasi pinatingnan nga sa PHIVOLCS kahapon ng umaga. So nakita nga nila na hindi na safe yung mga tao dito. So force evacuation sila. Nung una yung bigas at mga goods ang binigay namin, yung mga canned goods, ganun. Tapos may nakuha kaming tulong galing sa DSWD na food pack. Doon nga yung mga tents, yung mga sleeping kits, yung hygiene kits. So meron na naman na request na galing DSWD, tapos magpapak din sila ngayon sa munisipyo ng food packs din. Samantala, Bombo Elmar, kanina lamang sinabi ni dating Congressman at La Paz Abra Mayor JB Bernos na nakausap na niya si DSWD Secretary Erwin Tulfo at sinabi yung sitwasyon ng taga-Tangadan, Sangkintin at naghahanap sila ng lugar na pwedeng paglipatan sa mga barangay dahil nga hindi na pwedeng tirhan ang nasabing barangay. Particular, Bombo Elmar, sa aking likuran, Zone 2 ng Barangay Tangadan, Sangkintin Abra, Bombo Elmar. Bombo Ronald, naranasan pa rin ba dyan yung malalakas na aftershock sa Bombo Ronald?
Yes, Bombo Elmar, ito nga yung isa sa mga kinatatakutan ng mga residente ngayon, Bombo Elmar, yung aftershock. Pero ang kagandahan nito, Bombo Elmar, pagkatapos ng lindol ng Miyerkules, hapon pa lamang, hindi na nila hinintay pa yung mga authorities na magsabi na sila ay umalis na ng kusa. Nagpunta na sila sa mga bukid, Bombo Elmar, kung saan doon sila mas safe. Pero bumabalik pa rin sila sa umaga para asikasuhin yung kanilang mga alagang hayop, Bombo Elmar, yung kanilang mga appliances na naiwan dito, at kinagabihan, babalik sila sa evacuation centers, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Ingat kayo dyan, Bombo Ronald. Mula dito sa bayan ng Sangkintin, Abra, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Nag-uulat ng live para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Undisputed number 1, Ilocos, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman, isang infectious disease expert nagpaliwanag muli sa usapin pa rin ng umunay transmission ng monkeypox. May detalye si Bombo Ronald Takay o si Bombo Gerald Dulip. Bombo Elmar, nilinaw ngayon ng isang infectious disease expert na hindi naman daw maituturing na sexually transmitted infection itong monkeypox, or hindi siya pure na maitatransmit via sexual. Ayon kay infectious disease expert Dr. Rontgen Solante, 3 itong nakikita nilang mode of transmission ng naturang virus. Una rito yung close intimate contact o itong matagal na pagsalamuha sa pasyente na mayroong monkeypox. Isa rin dito yung respiratory droplets. Kapag kinakausap ng malapitan ang isang positibo sa virus, ay pwedeng mai-transmit via dito sa tumatalsik na laway, at ito'y pwedeng pumasok sa bibig, mata, or open wound at mahawa ang isang individual. Pwede rin mailipat ang virus sa pamamagitan ng magagamit ng pasyenteng positibo sa monkeypox. Kabilang na rito yung kanilang damit, maging mga beddings at ang mga eating utensils. Kaya naman, narito ang paalala ni Dr. Rontgen Solante. Lahat ng mga gamit yan, bago mo hawakan, magsuot ka ng gloves, no? Maghugas ng kamay, magsuot ng gloves, and then ilagay mo siya sa tamang lagayan na hindi ma-access at hindi magalaw ng ibang tao. And then you have to coordinate with the sanitary na magkukuha niya na this is a highly infectious na mga gamit, no? So importante na meron kang tinatawag na contact precaution, ang paggamit ng gloves at paghugas ng kamay. At dahil dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay pinaalalahanan ng doktor na sundin pa rin itong mga protocols ng COVID-19, kagaya ng pagsusunod ng face mask, ang paghugas ng kamay para maiwasan itong naturang virus. Samantala, nadagdagan pa, Bombo Elmar, ng itong bilang ng mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19 Omicron BA.5 subvariant. Base sa pinakahuling data ng DOH, nadagdagan pa ng 1,055 itong kabuang kaso ng BA subvariant. Nasa 883 naman dito yung nakarecover at ang iba ay patuloy na napapagaling. Sa lahat ng rehiyon, ang regions 9 at 10 na lamang ang walang kaso ng COVID-19 BA.5 variant. Dahil sa bagong kaso sa ngayon ay nasa 3,012 na itong kabuang bilang ng mga naturang variant. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, na-detect din sa bansa ang unang 2 kaso ng Omicron sa variant na BA.2.75 doon yan sa Western Visayas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, reaksyon ng ilang grupo ng mga abogado sa desisyon ng Marcos government na pag-withdraw dito po naman maging bahagi ng International Criminal Court. May detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Hindi na ikinagulat pa ng National Union of People's Lawyers ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kumalas ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo sa People's Lawyer na si Attorney Jobert Pahilga, sinabi nito na kalyado ni Marcos si dating Pangulong Rodrigo Duterte na isa rin sa tinitingnan nilang dahilan sa pagkalas ng Pilipinas sa ICC.
na pag-alaman na ang kaibigan at kalyado ni Pangulong Marcos na si Vice President Sara Duterte Carpio ay anak ni dating Pangulong Duterte. Ayon kay Pahilga, kilala rin ang pamilya Marcos na hindi prioridad ang pagtutok sa human rights abuses. Paliwanag ni Pahilga, ang desisyon ni Pangulong Marcos na kumala sa ICC ay magiging dahilan ng hindi pakialam ng nasabing intergovernmental organization sa lahat ng crime against humanity na posibleng malabag ng kasalukuyang administrasyon. Ngunit ang extrajudicial killings sa niya noong Duterte administration ay iimbestigahan pa rin ng ICC. It did not came as a surprise to me. Siyempre, predecessor niya si Presidente Duterte, and it was during President Duterte's time nag-withdraw ang Pilipinas sa ICC. Ang withdrawal sa Pilipinas sa ICC is for the benefit of Duterte para proteksyonan siya. Hindi mag-rejoin. Una, aliado pa niya si Duterte. Based on record sa mga Marcoses, yung human rights is the least of their concerns. Si Attorney Jobert Pahilga. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Ang kaanak naman ni dating President Fidel V. Ramos, nais itong mailagak sa libingan ng mga bayani. Hiling din na magkaroon ng public viewing sa bayan ng Asingan. May detalye naman ng Bombo Radio Dagupan. Lubos ang pagdadalamhati ng pamilya at mga kamag-anak ni dating Pangulong Fidel V. Ramos sa kanyang pagpanaw noong araw ng Linggo. Ayon kay dating 6 District Board Member Ranjit Shahani at pamangkin ni dating Pangulong Ramos, namatay si FVR dahil sa COVID-19 complications sa Makati Medical Center noong July 31, dakong 3:00 ng hapon. Anya, 2 beses itong na-stroke at hindi rin nila kung saan nito nakuha ang COVID-19 virus. Dala na rin ng katandaan ang kanyang inindang mga komplikasyon at nilinaw na walang nagtangkang pumatay sa kanyang tiyuhin. Labis umano ngayon ang lungkot ng pamilya Ramos sa pagkawala ng dating presidente at sa katunayan na taon pa umano ang kanyang pagpanaw sa kaarawan nito. We only say he contributed to the progress of our great country, our great province. And in his greatness, we're coming in unity with the Marcos family. Ang uyapo ni Lakay Ferdinand Sr. at ni FDR second cousin. Hiling naman ng kanilang kamag-anak na iwasan na ang anumang malisyosong aligasyon na ukol sa yumaong lidera at mas mainam na respetuhin na lamang lalo na ang kanyang mga nagawa sa bayan at bansa. Mula dito sa Bombo Radyo Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa police report naman, kuha tayo ng follow-up doon po naman sa ₱1,000,000 halaga ng shabu ang nakumpiska sa Cotabato City. May detalye ni Star FM Cotabato. Huli ang 3 sospek sa isinagawang buy-bust operation ng PIDEA BARMM sa bahagi ng Diversion Road, Barangay Poblacion 8, Cotabato City kahapon, August 1, 2022. Kinilala ng PIDEA BARM ang 3 mga sospek na sina Tilong Udin, Dats Mastura at Jomar Udin. Ayon sa mga otoridad, ang 3 sospek ay pawang mga dayo lamang sa naturang lugar. Nakuha sa mga sospek ang 4 na medium-size na pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.3 million pesos at mga personal na mga gamit ng mga sospek. Nagkandak tayo ng buy-bust operation dito sa may Diversion Road, Poblacion 8. It led to the seizure of more or less 200 grams ata to ng shabu. And may nahuli tayong 3 sospek. Nagngangalang Tilong Udin, si Dats Mastura, pati Jomar Udin. And then may isa silang nakatakas na kasama. Nahanap pa ng mga kasamahan natin para makuha natin yung pagkakakilanlanan. Ang 3 na aresto ay nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad at nakatakda ng sampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Sam ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite. Mga sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sining alas 12, balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo nato na, pwede na kamo ka amat-amat, ibubo nyo na tanan siniyang mga entries yun na. Kahit the more entries you send, the better chances of winning. Sa aton sini nga enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos sa total cash prizes, total cash siyahan. Sa aton sini nga mga kabombo, ipanagtag sa pagbalik sang pinakadako sini nga papromo sa radyo nga naghahatag sa balde-baleng pa-premyo na may cash siyahan pa. Tanan ang daog diri bangod ini nga programa ang wala sa nga hukus-pukus. Ang premyo nagatupa sa matutuod sini iya nga winner kag matutuod sini nga nagapasakop. Ginahatag gilayon ang premyo kay ang premyo ang nagaulat sa winner, hindi kay ang winner nagaulat sa premyo. Bulig sa mga pigado kag pangdugang sa pang-adlaw-adlaw. Masadya kag masa exciting subong tuig ang enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 bangod may 3 ka pamaagi nga para ikaw makapasakop ka magdaog sang cash siyahan. Una nga pamagi, studio draw. Ikaduha, online activation. Panaminami isang disenyo sa inyo sila matinahan. Kag palengke on-ground event. Sa mga kabombo naton sa online ukon sa studio draw. Paano bala ikaw maka-intra? Magbakal sa mga produkto nga yara sa promo. Isulod sa white legal size envelope. Maghambal ikaw white legal size envelope. Puti, wala na sang iban siniya nga kolor bala. Nga may pula dira o kun blue o kun ano pa dira nga kolor. Mahimo man kag daga ka dapat. Hindi nyo pagbutangan sang anuman sini nga mga markings. Katulad abisang butangan nyo na sang scotch tape, masking tape, electrical tape, hindi nyo pagbutangan sila dira. Stapler, screwdriver nyo. Maluoy ka mo hindi gid. Para nga malikaw kamo iyang i-disqualify ina sa aton sini nga Food and Drug Administration. So dapat white legal size o mga malikaw legal size long, nga envelope puti nga long envelope. Butangan mo sang pangalan, address, edad, pirma, contact number, week number 1 pa lang kita, pangalan sa proof of purchase. Sa aton sini nga mga kabombo, ini pagkalipatan nga isulat ang tigulo sang promo. Enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 care of DYFM Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magapahamtaman sa mga drop boxes sa mga kabanuhanan sang Bombo Radyo Iloilo para siniksa kapusan sa mga promo participants naton. Kagina nag-umpisa na kita iya sa paglibot sa mga kabanuhanan agud nga magpamutang sang mga drop boxes. Kung ang imo siniya nga banwa, medyo malayo-layo na ang ginahimo sa Bombo Radio para nga hindi na kamo iya magasto sang pamlete. Sa aton sini nga mga kabombo sa mga terminal bla may araman para ulayhon na lang. Mapadulong mo beri sa syudad sa nga Iloilo kay may kantuan ka mo, may baklon ka mo. Iulog lang na sa Dropbox center naton sa mga terminal, diri sa aton siniya nga mga kabombo. Kada Sabado ang mga studio winners ang may ka-tsansa nga magdaog sa nga mga masunod sini nga premyo. First prize 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Third prize winner magabaton sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Ikadua nga pamagi agud nga magdaog ikaw sang cash siyahan. Dekorasyonan ang inyo sini nga tindahan sa mga proof of purchase sa aton sini nga online activation challenge. Butangan sang pangalan kag address, i-send kuhaan sang laragway, i-send ini sa official Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo. Inang may verify badge bala o kung inang may check
sa aton sinimatag palamati. Magadaog sa online activation ang tindahan nga may pinakaraming sini nga disenyo kag pinakadamo sang likes o kun react sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. So ang strategy dire sa aton sinimatag palamati, no? Dekorasyonan mo sini nga tindahan tapos ang tagsa sini ka bakal dira. No? Hambalon mo nga i-like mo man nga kung sini nga tindahan na. No, kay may paman ka din nga dulce sa ako na. Ini gani para nga para nga daog ako. Damo ako dayon sang mabakal pagin sini iya nga mga panyinda dire. Kung magdamo ako ng panyinda, pwede na nga mapautang ano mo sila, encourage nyo sini iya nga mga suki dira. Kada Sabado 3 ka mga promo participants ang magadaog. First prize mga baton sang 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. May duha na yun ka consolation prize winner. No? Ang consolation prize winner naton duha ka libo ka pesos kag 1,000 pesos worth sang gift pack man. Dako ang tsansa nga magdaog sang tuman kinako sini nga cash prize kag gift pack sa tion nga magpasakop kag maghulog sang tuman kada mo man nga entries. Kag sa palengke draw naton sa palabuton na niya nga Sabado. Dira kita sa may Iloilo Terminal Market. Lasay sang agap lang ara na dira ang team sang Bombo Radio kag Star FM. Magapanigayon sang market draw dira sa Super. May programa kita dira kinakaangay na ginamang sang kantanay sinaot pabingo kag nagkalain sini nga parlor games. Video kit challenge kag raffle draw nga makapasadya sa mga manugbakal sa sulod sang merkado. Sa luyang magpasakop sa palengke draw, magdala sa inyo sini nga entries kag ihulog sa drop box nga ipahamtang sa sulod sang palengke venue. Kada winner ang makabaton sang dugang nga paninda nga kwarta kag mayaraman sang gift pack. Ang mga premyo ang makuha gilayon pagkatapos iya sang draw. Ano mga daog sang tag 500 pesos nga cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack. Tanan nga mga non-winning entries sa palabuton sini nga grand draw sa Setyembre 24 qualified. No, pwede ina mapasakop. Di ko nakahulog ka na sa week number 1 hasta week number 7 pero tido alang imo sini nga swerte nga magdaog ikaw sa daily draw. Hindi magkabalaka kay pagka grand draw base ara dire ang swerte mo. First prize 20,000 pesos. Second prize 10,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Kag mayara sang tagaduha kalibo ka pesos sa 24 ka mga market areas nationwide nga mayara sang Bombo Radio kag Star FM. Gani mag-intra na sa promo sa Bombo Radio kag Star FM. Enhance suwerte sa palengke promo 2022. Balde-balde pa premyo na. May cash siyan pa. Bombot siya, ano nga mga tawag siya nga, ano nga mga proof of purchase ang tipuno namon man. Subong sa aton sini nga mga kabumbo kung patsimpo-simpo man lang namit subong yung bumbo Brinan engineer magpanyaga ang imo sini nga sudan sinugba nga bangros. Tikon magsinugba ka nga bangros, parisan mo ginayan sang sausawan. Di para nga mananam-nanam ang sausawan mo maggamit sang Silver Swan, sukang puti. Ti mananam ng imo siniya nga sinugba nga bangros ka sudan panyaga. May Silver Swan ka pa nga nagpananam pagid. May tsansa ka pa nga magdaog sang linibo nga cash prizes. 1 pouch or paper label, Silver Swan, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Agod nga hindi maglinapta ang mga pagkabutan nyo sa inyo sininga puluyan, magamit sa produkto sa Orocan. Bisan ano lang produkto sa Orocan, kung ikaw mabakal may sticker na da o kung na kupon, pwede na ina mangin proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bombot Sam, ni ikaw yung nag-grocery man, hindi ta makita sa dako di nga mall sa Mandurriao, hindi ta ka makita diri sa City Proper, sa Haro. Yan wabi kay sa Pure Gold kuya ga pang grocery. Sa Pure Gold kuya ga grocery, kiti ko makabakal kada 300 pataas. Resibo mo 300 pataas, pwede mo na ina mapasakop.
Daw, diri sa Enhance Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Dako pang tsansa mo nga makadaog sa cash sa siyahan. Sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always sa panalo. Ang resibo ha, 300 pataas, pwede na ina mangin proof of purchase. Antes magkaon, antes hikot sang mga bagay-bagay or tagsa ka abot sa sulod sa opisina, magsulod sa balay, basta halin ikaw sa gwa. Dapat gina, lakip ni saton sini nga minimum health standard mo ang paghugas ang kamot. Ti para nga mangin sigurado ikaw nga bacteria-free ang imo sining kamot, magpanghugas gamit ang Lifebuoy. Lifebuoy, now in the Philippines, isa ka sticker kun kupon sa Lifebuoy. Sa tagsa ka matag adlaw sa aton siniya nga mga kabumbo matapos ang malawig nga inoras ang pagtrabaho, kinahanglan naton mag-relax, magpakondisyon para sa pagkasunod naman iyang adlaw sini nga trabaho. O tinami sina makarelax ikaw, mag-inom ikaw 1, 2, 3, 4, 5 hasta sa ma. Drink moderately lang sa San Miguel Pale Pilsen. Isa katansan, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Kung may gusto ka regaluhan sa aritos relo, kulintas, pulseras, sing-sing, sa aton sinima kabumbo o kon may nagprenda ka na sa tagsa sini kapag prenda o kon pagbakal, 100 pesos ka balor sa transaksyon sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Isa nagkakupon. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Subong nga panyempo, may mga monkey pox naman nga mga balatian, may dengue. Pero para nga makabato aton sini nga lawas mabakod aton sini nga immune system, imnanta sang said panyawan. Basta said marketing tatak magaling. Isa ka empty blister pad, isa na ka proof of purchase. Amo ning mga produkto nga dapat sini ninyo tipunon waswasin na dira sa paghimo sa inyo sinima entries kag ihulog gilayon sa stasyon diri sa Bombo Radio kon sa mga drop-box centers naton. 43 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Istoryahan naton ining pagsinapol sa mga bar owners, kagaton man siniya nga mga kapulisan sa pagplastar man sa mga safety protocols. Kag iban pa nga mga sahi iya nga malikawan naton ang kinagamo katulad ng ilamang sa nangin kontrobersyal siniya nga The Cave Super Club and Music Hall. Mga bouncer to ginpang sapol man to gapon. Anong naistoryahan? Lakip na sila diri banwa. Ang Court of Appeals nagamando karon iya sa korte nga kasuhan si Mong Navarro sa repo. Diskusyonan taman ini sa Espito Legal sa aton sinipanay nga pagpalayag diri sa bumbuanay sa udto pagkatapos sang mga importante nga mga panumdum. Oras kabombo. Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content.
Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sa digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sa cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kung ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imong nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants.
Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang Tutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Sanbay sa kay Bombo Angel Tan. Aton sining tsikkeron ang ginpatigayon sining pagsinapol sang aton sining makapulisan City Director lakip na diri banwa ang mga manager owners kag subong man ang pila ka mga bouncer sang mga club kag establishmento komersyal diri sa syudad sa Iloilo. Ano ang nag-transpire sa sining pagsinapol si Bombo Angel? May follow-up report. Jel, sa report na please kami. Bombo Champ, handa magpatigayon sa liwat sang security dialogue ang aton kapulisan sa Mandurriao kung ini ang manginkinanglan liwat kaupod man ang mga representante sa mga nagkalain-lain nga tag-iya sa Nesto kag KTV bars. Nangin refresher o kung reminder ang security dialogue naging hiwat Bombo Champ sa bahin man sa mga tag-iya sa mga KTV kag resto bars nga ini sa distrito sa Mandurriao kung sa diin mas naging klaro man ang pagpaathag sa mga duties and responsibilities nga dapat pagahimuon sang aton mga bouncers kumbaga Bombo Champ ang anda nga mga limitations. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo kay Police Colonel Leo Batiles, City Director sang Iloilo City Police, nakig-angot man ini sila sa mga resto bars nga wala sang representante agud istoryahan kung ano ang dapat nila himuon na tuhid diri. Base sa listahan man nga gikan sa aton kapulisan, may yara 13. Dapat gid man tuod mo Champ malawig ang anda nga pasensya kag ang pag-intindi kung may yara rinaway. Dugang pasang natungdan ang pagpatigayon sa mga trainings para sa mga bouncers ang pwede gid himuon sa mga tag-iya mismo sa mga KTV kag resto bars. Kumbaga mas id Bombo Champ ka training kag discussions nga gusto nila ipatag sa anda bouncers kag security guards. Yari aton pamatian ang pahayag ni Police Colonel Leo Batiles sang aton makipag-angutan. So para makita man naton nga successful man kag although nga may mga ibanda rin nga at least 2 o 3 to ka establishment nga in-invite man naton wala sila padala sang ila diri nga participants no. So anyway okay man sa gyap. Sa amo nang pinaka purpose gate nga aton mga bouncers mga security guards naton nga matagaan naton sang refresher nga lecture no. Para at least way kita kasigurado nga kung ini sila gin-hire sila security guard o bouncer ka, way kita kabalo kung gin-orient ini sila. Kung ano gid ang job description nila, ang trabaho nila. So nakita naton dira may mga complaints sa ila, mga bouncers naton. So amo na ang nagtulod sa aton nga nag-initiate kita ya nga mag-coordinate sa aton nga mga KTV bars owners or managers nga makakandak kita subong sa amo sining activity para nga matagaan naton sa nga refresher nga lecture ang aton mga bouncers or security guard. So ang mga wala talambong subong siguro lantaw naton na kung ano ang mayo naton nga mahimo dira nga at least maka-reach out makita sa ila kag matagaan man naton sa lecture no? Ang ilang mga security guard or bouncers nila no may mga na announcement okay na at least to mga 16 to ka establishment KTV bars ang in-invite naton so may 3 dito or
duha ang wala nakapadalas ng ilang participants. So siguro kung later on kinahanglan naman nga maka-contact naman kami isang security dialogue tungod nga may mga wala masyado kiti may mga incident nga naglatabo despite of the fact nga nag-contact na kita dire sa lecture naton na sit up naton de mga kanya-kanya naton nga mga responsibilities ni police, responsibilities nila ang mga security guard or bouncers nila dira kag kung wala na implement masyado kag may mga untoward incident nga natabo so siguro amo naman ang time naman nga maliwat naman kita. So ang aton gidaya nga gina-check lang naton ang may duty gidaya may obligasyon gid para nga i-train ini sila i-educate sila siyempre the same thing sa ibang nga mga business organization before sila mag-hire sa ilang employee may apprenticeship or may training anay. So the same thing sa ilaman nga dapat i-ensure man nila nga kay hindi ni basta-basta ang trabaho sang bouncers no they are dealing people nga under the influence of liquor. So dapat may mga proper training man sila, proper orientation man sila para at least sa sila pamaagi makabalo man sila, guided man sila kung ano nga mga actions ang dapat nila nga i-apply. Yes, Bombo Champ, ato nabatian na si Police Colonel Leo Batiles, City Director sang Iloilo City Police, Bombo Champ. Alright, so kalabanan nga dan sa mga bouncer ni ang una siniyang do mambal naton balasian bala Bombo Angel para nga ma-hire ka as bouncer. Tikinanglan dako lawas mo. Ikita mo naman mga bouncer na sa bouncer na sa particularly sa The Cave. Iban sini nga mga bouncer, mga nakantuan ko lang abi sa The Cave nakaagi lang kudra pero way ko kasulod. No? Sa liwat, sa liwat nakaagi lang kuda pero way ko kasulod. Yes, please gani sa hambal gapon ni Sir Leo ang kalabanan na ginapang-hire ang tall, dark, and handsome kuno Bombo Champ. Mga bawas, mga dagko ang muscles kaga mitaas gina Bombo Champ kay kuno same sa gihambal ni Sir Leo a good magpabatyag sang authority sa mga nagasulod nga mga customers kaga siman Bombo Champ sa gihambal nga ang Mandurriao o ang Mandurriao District ang center sa nightlife diri sa syudad kag ang pagsilinapol Bombo Champ ang kabahin sa pagsekyar nga hindi na masulit ang natabo nga ilinaway sa dakib kung sa diin na dumduman ta Bombo Champ na naglabot gid sa pisikalan ang andang pag-ilinaway Bombo Champ. Kag sakto ginapangambal ng Bombo Champ mga tag-as nga mga tao kag this one day sa hambal ta experience o kung nakitaan ta Bombo Champ mga tag-as gid nga mga bound nagabantay sa entrance pa lang Bombo Champ. Kung nang kilala ko pa bakit tao. Sak na Bombo Champ. Tapos kung pagin na ang mga sila nang ga-check sa butan tabi, sila na ang ga-check sang ID sa entrance pa lang Bombo Champ. Tapos ga-kolekta sang butan tabi ticket or naga-stamp amo na ang primary gid nga obra sang aton mga bouncers Bombo Champ. Kag kuan man mga example amo na mag-ilinaway ni ara may ma-resist mapugong sa kada bahin nga naga-ilinaway ang isa naman ang mapatunga Bombo Champ agud nga hindi na magsampukanay man ang duwa ka bahin Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Di ako agree ako sa kay Police Colonel Leo Batiles nga dapat may ara sang refresher course ining mga bouncer kag mas mayo siguro hindi lang refresher course kundi tingwaan taman iya nga ma-professionalize naton ining bouncer nga sahi sang trabaho or bisan mambal naton abi hindi man gid ini iya regular job pero nagakadapat sini nga may ara sang may boundaries ang ila sini iyang trabaho. Kay in general maghambal ka nga bouncer kilala man ini bilang doorman or door supervisor. Isa ka sa isang security guard nga employ or hire abi sang bar, nightclub, cabaret club, strip clubs, casinos, hotels
billiard halls, restaurants, sporting events, schools, or sa mga concert. Ang trabaho sa bouncer mag-provide sang security. I-check man sinadra nila kung bala ang nagasulod mga legal age or drinking age. Kag sila mismo ang makabalibad or makapahayag nga hindi ka pwede kasulod kay minor de edad ikaw. Hindi man sila pwede makapasulod sang tawo nga hubog na nga daan. Sila man sini ang nagatubang sa mga aggressive behavior or mga non-compliant nga mga parokyano or customers. Eh siyempre, within sa ila sini nga level, ara na dira iya sa entrance, pwede man na nila iya nga hindi pag-i-admit or hindi pagbatunon. Ining nasambit iya nga mga personalidad or customer, bangod nga ti kung tuma na gid kahubog, masulod ka pa imo sa mga super club or mga music hall gani, ti inom ang gyapon ang kadto mo to kag saot-saot, ti kung hubog ka na nga daan, hindi man iya ang behavior nimo kung kaisa, do hindi nga daw, wala na iya sa insakto man sini iya nga lugar saton sini nga mga kabumbo. O galing kiti mga civilian ini sila. Kag direkta ini ginahire sa mga nasambit sini nga mga establishmento komersyal, lain iya ay kumparar nimo sa mambal naton security guard or mga blue guard nga ti may-ari ini sila iya sang ginatawag nga ila bala nga agency saton sini mga kabumbo. Ti hindi lamang ang problema sa mga bouncer nga nagapanakit kita nakasalapo diri sa pungsod Pilipinas, kundi isa pang kabilugan na ini. Kay dito sa Estados Unidos, no? Madamo man sa mga bouncer dito ang ginadala sa korte kag ginakasuhan. Bangod man iya sang ila sining mga aktwasyon or mga ginpanghimo pananglitan nga kung may mag-unruly or may ilinaway sining matabo dira saton sining mga kabumbo. Ti mas nagakadapat sining i-train sila, i-professionalize, hatagan sang lisensya, kag dapat may nagakigo man nga background checking sa mga bouncer naton. Diri sa syudad sang Iloilo, kay ti basikon makwa ka lang dagkaron to nga dako lawas siya sina, pero way kak balo damo magli isang records or may mga criminal records. Hindi naman mayo karon para sa imo sining negosyo. Ti para nga makaset kita sa nga boundary sa isa na guro iya sa pamaagi, agod nga magplastar sa kung anong function sang sining mga bouncer, amo iya banwa ang pag-professionalize man sa ila. Hatagan sang training kang lisensya. 9 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby no kay aton sining pakigangutan si attorney Noel Palomado. May kantanan karon sa sining mando sang Court of Appeals nga kasuhan ang aktor, host, comedian nga si Vong Navarro sa desisyon nga ginpagwa sa July 21, 2022 ang Court of Appeals 14th Division ang nagbaliskad kag ginpaiway ang desisyon sadto o resolusyon sa Department of Justice from 2018 to 2020 nga naga-dismiss sa kay Denise Cornejo nga complaint nga naga-akusar sang attempted rape sa kay Mr. Navarro. Ang Court of Appeals karon naghatag sang direktiba sa City Prosecutor of Taguig City nga mag-file sang rape by sexual intercourse
and acts of lasciviousness batok iya sa aktor. Si Cornejo nagapanawagan or nagareklamo sang rape sadtong gabi sang January 22, 2014 samtang gin-deny naman ini ni Navarro ang nasambit karon nga mga akusasyon. Sunod rin sa Court of Appeals, silinya ang preliminary investigation is not the proper venue on the respondent's guilt or innocence. Ang pagtumod sini hindi ara gidiya sa korte. Ang claim diri sa nga complainant nga nakatingwa siya nga makapalagyo agod nga hindi na madayon ang mga malain nga buko sang aktor batok siya. Ti karon banwa sunod diri sa Court of Appeals nagadepende ni ang balasihan karon sa kredibilidad sa tunga sang accuser kag sang accused. Ti silinya ang makatumod sini amo iya ang korte kag mapaidalom sa proper court trial. Sang January 2022, 2014 nag-file ang aktres nga si Denise Cornejo sang kaso batok sa aktor for alleged sexual assault. Sang gabi mismo sang kontrobersyal nga insidente nga kung saan nagkalasog-lasog ang tsura kag jutayan lang mapanas ang tsura ni Mr. Vong Navarro. Dipinsa naman ni Vong Navarro, ginatake ini siya, no? Kag nangin biktima sang extortion, Nanday Cornejo, Cedric Lee, kag iban pa sininila nga mga kaupdanan. No? Ang pagsaputi kay Vong Navarro, suno naman iya sa kampo ni Cornejo, ang nagluntad lamang sang mabtan sang mga kaupdanan ni sang negosyante nga si Cedric Lee nga gina-attempt niya nga luguson si Cornejo. Pero suno pa man sa kay Vong Navarro nga sang pizza gis isite sa ton sini nga mga tagpalamati January 17, 2014 natabo na sila iyan ni Denise Cornejo. But silingon ngiti suno sa kay Vong Navarro sa isa niya kapagpahayag nagkaroon sila ng oral sex ni Denise sadtong January 17, 2014. Sa aton sinimatag palamati. Ang natabo to nga pagsaputi siya January 22, 2014. Now, may mga kaso na ni nga file batok man or batok man sa kampo ni Cornejo, Cedric Lee kang iban pang makaupdanan sini. Hibalo naton kung nga gulpiada lang nabuhi ining kaso karon. Sa linya naton si Attorney Noel Palomado. Attorney Palomado, sir, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Makita ka man sa Facebook page, sa Facebook Live, sa Bombo Radio Iloilo, subong man sa YouTube channel, and of course, sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Mabatian kita live. Once again, welcome sa Bomboanay sa Udto, Attorney Palomado, sir. Mayad-ayad nga hapon, bumutya, mayad-ayad nga hapon sa tanan nga nagapamati, nagabantay kadyang atag programa diya sa Bombo Radio. Alright. Attorney, damo karon sang nakibot kay we thought all the while nga do kasubong iyang nadula na ining kaso sa tunga sang kampo ni sang host actor nga si Vong Navarro sa kampo naman iya ni Denise Cornejo kag sang negosyante nga si Cedric Lee. As a matter of fact, idogin paboran iya ang una nga kaso ni nga gin-file batok sa kampo ni Cornejo, Cedric Lee kag iban pa ni Mr. Vong Navarro sa kaso sini nga extortion. Now, nga gulpihada lang, attorney, ang nabuhi ini kag ang mando sang Court of Appeal siya ipakasuhan sa Tagig court ang nasambit sining aktor. Yes,
Bumutyam, no? Daw madugay na ini, no? 2014 pa ini insidente. And we believe nga madamo nga kaso ini na i-file na, no? On the part of the camp of Denise Cornejo, siguro gi-file ini mga rape acts of lascivious na gi-file nila against kay Bong Navarro, no? Kag on the part of Bong Navarro, ang gi-file niya abe atong pag-extortion sa Putin siya, no? And there are also evidences at that time. Pero ang akon nga recollection ni Bong Butcham, kung madumduman ta, ini mga kaso daw ubos mo ni kala-dismiss, no? Ang impile ni Bong Navarro sa ilang extortion and physical injuries or attempted murder, kung ano matong mga kaso ginfile ni Bong, daw nagkala-dismiss man. Kagang atom ng pagpati Bong Butcham. On the other hand, ang impile man kanday Denise Cornejo against Bong Navarro, nagkala-dismiss man, no? Galing ano bala ang proseso ta sini Bong Butcham, no? Para mahibalaan sa atong mga kultura nagapalamati, no? In all criminal cases, Bong Butcham, may ara kita ginatawag nga preliminary investigation, no? So tanan naton nga criminal cases antes magsaka sa korte for trial, no? May isa ka level, no? Isa ka level on stage nga not all criminal complaints Bong Butcham nagakadto sa korte. Kay kung pabayaan lang tanan ni reklamo kriminal magasaka sa korte, mapuno man ang aton korte sa pag-hear sa tanan nga kaso. So there is a level, we call it preliminary investigation, wherein which dira sa fiscal nga level Bong Butcham, fiscal o sa Department of Justice, ginadetermine kung bala may basihan ang kaso antes magsaka sa korte. Ginadetermine kung bala ang ginatawag naton bala nga probable cause is the respondent, ang tawag tabi, akusado, probably guilty of the crime charged. During the preliminary investigation, Bong Butcham, ginausisa sang investigating prosecutor, no? Ginapasabit sang complaint, ginapasabit sang counter affidavit, and so on. Once the evidences are there for the public prosecutor, gina-resolve ya Bong Butcham kung bala may ara sa ginatawag nato nga probable cause. Pagkatapos resolve sa probable cause, that's a time ngay pasaka iya sa korte, no? Nga masiling siya, sige judge, issue na siya sang warrant si Bong Navarro kay ti may probable cause na kag pwede na siya mag-aatubang sinang kaso. What happened here, Bong Butcham? Siguro on the side lang ginatanaw lang nato kay Bong Navarro lang ang kaso. During preliminary investigation at the level of the prosecutor Bong Butcham sa DOJ, wala sa may nakita nga probable cause nga may rape o acts of lasciviousness on the part of Bong Navarro. Kay siguro may mga ebidensya man dito, ako nga na dumduman ko pa, grabe ang guya ni Bong Navarro, do puro lang itom, no? Kag there were evidences nakita naton, nagsaka to siya sa Bong Butcham, nagsaka siya sa elevator, nagsulod sa elevator, may dala siya nga foods, no? Pagkaon, kaya ang tuyo ya, magbisita, o kung basi may date man sila dito ni Denise Cornejo, so that it was presented, it was submitted by Bong Navarro nga wala gid man sang rape, no? Siling naton ano balang rape, inang paglugos, no? Sexual assault nga siyempre hindi kagustuhan sang babayi, no? There was force, intimidation, anti siya lubuson, no? So during that preliminary investigation, Bong Butcham, sa kaso ni Bong Navarro, wala sang may nakita ang investigating prosecutor, ang piskal, abi nga nagakapot sang kaso, nga pwede bala mapasakaan sang rape nga kaso si Bong. So right there and then, ging dismiss ang kaso against Bong Navarro, Bong Butcham. Ang ginghimo sini sang kampo ni Denise Cornejo sa akon pagpati, ging saka ni nila petition for review dito sa Department of Justice, no? Kay tanan nga kaso nga ara sa investigating prosecutor, maybe sa City Prosecutor's Office ang Taguig, pwede mo siya masaka sa Department of Justice. Pagsaka sini Bong Butcham sa Department of Justice, sa Secretary Abe, no? Ging affirm sini Bong Butcham ang desisyon sang Taguig City Prosecutor's Office
nga kung sa diin ang Department of Justice, the review committee, the review proper no sa Department of Justice would state nga insakto ang amon nga investigating prosecutor nga hindi gid man dapat pasakaan sang kaso si Bong Navarro. What they did, Bombo Champ, pwede pagid ini may remedyo legal ini ginsaka pagid nila ini sa Court of Appeals, thereby assailing no gina-question nila nga sala ang decision o kung resolution sang Department of Justice. Kag dito ging argue nila siguro dito Bombo Champ nga dito sa Court of Appeals nga ging presentar na dito during the petition for review. Kag sa subong Bombo Champ sila natong gani just recently no sang July lang no nagpagawa ang atong Court of Appeals nga indeed basing on all the evidence, basing on the laws no applicable laws sa ini nga kaso ni Bong Navarro, nakita sang aton justices sang aton Court of Appeals nga indeed no pwede mapasakaan sang rape kag acts of lasciviousness si Bong Navarro. Kaya ang claim diri ni Denise Cornejo, nakamanage lang siya kuno nga mag-escape sa malain sini nga tinutuyo ni Bong Navarro kag mayo lang kay nabtanto sa mga kopdana ni Cedric Leto kag didto kag ginpunggan nila lakip na lang pagsaputi nila attorney sa kay Mr. Bong Navarro. Inayang panugdaon ni Dennis Cornejo, panugdaon nila kanay Cedric Lee as against the statement, the counter allegations of Bong Navarro. Galing ang hambal abi sa atong Court of Appeals no ina nga mga statement no ina kung may ara ikaw na hambal nimo nga ang akusasyon ang aligasyon ni Dennis Cornejo is inconsistent, incredible, hindi mapatihan no mapamatud-an mo ina kung sino nagasugid sa matuod sa imo Bong Navarro o kung kay Dennis Cornejo ina full blown trial sa korte. Should be papungkuon ang testigo, maghambal, kag mag-cross-examine, may direct examination, and so on. Papungkuon ang testigo, no? Not merely based on affidavits, no? Not merely based on other evidences, but the Court of Appeals stated, Bombo Champ, nga initanan kung matuod ini o kung hindi ang aligasyon ni Bong Navarro o kung aligasyon ng abi ni Denise Cornejo should be made in a full-blown trial before the regional trial court, no? Ang masakit si Bombo Champ kung mapamatudan at kung mapamatbatan abing may probable cause si Bong Navarro, no? Kaginamanduan na karon sang aton Court of Appeals ang Taguig City Prosecutor to file the proper rape case, no? Masakit ini Bombo Champ kahit bala naton kuan siya ng capital offense ang rape cases, no? Masakit gawang penalty is reclusion perpetua, and these are non-bailable cases, no? Hindi siya pwede maka-file sa piyansa, no? Hindi makapiyansa si Bong Navarro. So during the trial, kung ano kadugay ang trial sining kaso, it may last 5 years siguro, it may last more than 5 years depende sa dalagan sa kaso. Lupot niya sa prison si Bong Navarro. Okay. So, ang isa man lang sinadiri karon iya attorney is that nga ihan ang sa likod sinikon nga nabuhi liwat kag nakambal iya karon ang Court of Appeals nga ginapakasuhan nila sang rape ang aktor nga kun sa diin ti ang city prosecutor sa Taguig kag ang Department of Justice upon the review nakita nila nga daw wala man sang balasihan o galing kiti ara na iya sa proseso legal man sa pagpangita man niya sa hustisya sa bahin iya karon sa mga biktima nga magsaka pagini or further nga i-plaster pagid ang nasambit sini nga kaso para nga maangkon man nila ginapangayon ilang hustisya attorney. Process naton Bombo Champ, no? Sinatong gani kung natapos nagdaog abi si Bong Navarro sa Department of Justice, it does not end there, no? May diretso, may
remedyo legal kanday Dennis Cornejo to elevate it for the Court of Appeals, which happened in this case among tabo kag ang naghambal ang Court of Appeals naton nga baliskad no sa laang DOJ subong they rule in favor of Dennis Cornejo. Ang akon sinisubong is the ruling now of DOJ no of the Court of Appeals now executory no with that statement subong abi nga nagpagwa ang Court of Appeals last month, July nga ginamanduan niya ang Taguig City Prosecutor to file the corresponding information before the court, no? That can still be subjected to challenge, no? Kung ako ang abogado ni Bong Navarro is to file a motion for reconsideration, no? That would stop the implementation of that directive of the CA, no? Kag kung in the event Bombo Champ nga i-deny ang imo motion for reconsideration, pwede ikaw bala kasaka sa Supreme Court, assailing of course the ruling of the CA, no? Pwede gid, no? Pwede gid. Until and unless and until no Bombo Champ the Supreme Court no would rule no indeed with finality nga may probable cause. Insakto bala ang Court of Appeals o kung insakto ba lang DOJ. It is only siling naton mo the Supreme Court, the final arbiter of the land, no, that can rule with finality kung bala sinong insakto, si DOJ o kung si Court of Appeals mo. Alright. Ang akong pagpati sinusubong Bombo Champ base hindi pa ni ma-implementar sang Taguig City Prosecutor's Office ang pag-file sang corresponding information. Kay ti in the first place sila man niya nag-determine nga wala sang probable cause, sila una nga nag-dismiss sang kaso nga ginhaboy batok iya sa kay Mr. Navarro. But kung maghambal ikaw sang rape, ano ang mga balasihan para nga makasulod ikaw sa kaso nga rape abi or makambal kita nga mayara sang probable cause nga akusaran ng isa ka tawo sang rape, attorney? Very basic Bombo Champ, no? Mayara sang sexual intercourse nga pagpamilit, no? May assault kag that is without the consent of the woman, no? Sa babayi, no? Ginlugos nimo, gipersan nimo nga in order to have sexual intercourse with a woman. That was the allegations, that was the accusation of Dennis Cornejo. So contrary sa mga ebidensya sang panugdaon kag ang dipinsa ni Bong Navarro nga may ara sila relasyon. Indeed, previous to that siguro may mga intimate moments pa sila, no? Base waya gani mahambal nga base may previous sexual intercourse sila before the incident nga ginaakusar siya Bombo Champ. Siling naton gani may mga base gani may mga text messages siya, may video nga ato siya sa may ara siya sa may elevator nga may dala pa siya gani pagkaon and so on, no? Galing lain ang akusasyon ni Dennis Cornejo nga ging pwersa siya, no? Ina depende na gani, no? Duwa ina kabagay, she said, he said, no? So the statement of Dennis Cornejo and her witnesses as against the statement of Bong Navarro and his witnesses. So depende ina sa korte. Amo na ganing hambal sang Court of Appeals Bombo Champ, no? That can be best proven, no? Kung sino nagahambal sang matuod in a full-blown trial nga magapungko ini nga mga testigo sa witness stand Bombo Champ. Alright. Isa pa gid sa mga nakita naton diri, attorney, nga ang mando sang Court of Appeals sa City Prosecutor Office ang Taguig City is to file rape by sexual intercourse and acts of lasciviousness. Pero sandig naman niya sa statement ni Cornejo nga wala madayon kag natigayon siya nga makapalagyo sa mga malain nga buko abi ni Mr. Navarro sang nag-abot to ang Isaya Pangingkamyan kag mga amigo niya nga Lien Company. So paano naton matumod ining rape by sexual intercourse kung sa punto pa lang to nga attempt siya pero nakapalagyo man siya, attorney? So sa ako nga paghangop, tinuay man sa sexual intercourse, attempted rape man lang,
Attorney Palomado, sir. Yes, ang rape bumutyam kinahanglan na kung in charge siya sang rape with bisexual assault, there should be a sexual intercourse, no? Natabo nga hindi ang gusto o kung gipersa by force nga gipersa siya bumutyam, no? It cannot be, no, with this allegation niya nga ginhana pa lang siya nga luguso ni Bong Navarro kag nag-abot ka sa Cedric Lee. I think that was the real situation at the time. Amo nagpagpati naton based on news reports and all media coverages at that time bumutyam nga naabtan gid man siya, no? Naabtan siya kaging kastigo gid siya. Black and blue ang itsura ya. So I do not know, no, the exact factual antecedent sini bumutyam kung ano ginagalatabo kag ano akusasyon dira. Pero ang akon nga pagpati, no, amo na gani, that's why ginfilean siya sang rape by sexual assault kay indeed, no, there were allegations by Denise Cornejo nga there was a sexual intercourse that occurred, no, at that time bumutyam. Okay. So sa mga kasubong sining nga kaso, attorney, basta rape gani kag kun ang babae ang nagareklamo, of which very common kag sa kinahanglan babae gid ang nagareklamo sa lugos, amo ning ambal nila balang ati mahapos mag-akusar pero mabudlay magpresentar sang mga pamagi or ebidensya para nga pamatud-an nga indeed ginlugos ikaw. Attorney Palomado, sir. Yes, sa bumutyam, no, based on jurisprudence nato, no, sa mga decision sa atong Korte Suprema. Basta may akusasyon ang isa ka babae, Pilipina, no, naging lugos siya bumutyam sa masami, no, during investigation, even during trial, no, sa masami ginapatihan ina sang aton nga korte, even during preliminary investigation kay wala sang babae, no, magpato-pato naging lugos siya kay balaan naton mahulian siya bumutyam, no. Mabugat ang isa ka bayi antes magwa kag maghambal, magsinggitan kag mabalaan sang iban nga indeed ginlugos siya, no. So ang atong Korte Suprema naghambal nga kung may amo sina nga akusasyon even during preliminary investigation bumutyam, masami matuod, no. Pwede mo matagaan kredibilidad ang akusasyon sila nga babae kay silinggan sa Korte Suprema wala sang babae nga magpato-pato naging rape siya kag mahuyan siya, no, kung siya nagahimo sa istorya o nagapato-pato sa naging rape siya bumutyam. Okay. So isa man ini sa mga balantayan karon kung ano ang mangin lihok iya sang city prosecutor sang Taguig, kung bala ini sila ang masunod sa mando sang Court of Appeals or mangin isa man ini sa mangin president sa ulihi, attorney, no, kaso sa mga future pa nga may mga kasubong siniyang sitwasyon o kung senaryo ang pagkakasuhan ng isa ka lalaki sa isa ka babae sa kaso nga pagpanglugos sa Attorney Palomado, sir. Yes, balantayan man nga kaso bumutyam. At this time, ay tagabalo kung anong mga legal move ni Bong Navarro. I believe they will file a motion for reconsideration before the Court of Appeals. Eventually, siling ko masaka ini sa Supreme Court, no, ining determination pa lang of probable cause, no. O kung indeed may ara sa probable cause sa based on the evidence at hand, no. So balantayan ini, no, would this be nga in a matter of weeks or months mahulugan na sang warrant of arrest si Bong Navarro? I don't know. Depende, no, sa mga legal moves ang ilang abogado. But I would say, no, kung ako abogado ni Bong, siyempre MR ko anay, saka Supreme Court, and to hold in abeyance the issuance of the warrant of arrest. That would be the next move or legal remedy left to Bong Navarro. Alright. Sige, with this information, kag sa time, as always, Attorney Palomado, sir, thank you so much. Good afternoon sa imo. May dahil nga hapon mo kag madamo kita salamat. There you have it, si Attorney Noel Palomado aton sini nga Bombo Abogado. Ti ang pinakahapos silang diringi moon sa kampo ni Mr. Bong Navarro mag-file sa motion for reconsideration, hold in abeyance ang pag-issue sa warrant of arrest kag dalon dito iya sa bahin karon sa Korte Suprema.
sa aton sining nga mga kabumbo. Pero ti balik-balikan naton na jutay ining natabo sa tong Enero tuig 2014. Sa nasiling na naton gani banwasang January 22 amo ni siyang gabi nga kung sa diin nagatuga sa pagbag-os kabuhi ni Mr. Bong Navarro. Matapos nga ti gin message sa ni Denise Cornejo nga amunay no? Isa lang to sa siya nga condo unit ambal ni Bong Navarro niya ti bisita ko na Cebu dala ko foods. Ti pag abot to sa aton sinima kuturan amo na niyang sumunod na kabanata nga as per allegations sang kampo ni Cornejo kag ni Cedric Lee nga naabtan kuno ni Cedric Lee si Bong Navarro nga lugos amo to kag sinaputi na yon si Bong Navarro. Ginkasuhan rape ang TV host pero isa sa mga payag sang TV host niya magluwas siya sa pizza 22. Nakasaka na kuya sa condo unit ni Denise Cornejo kag nagdala man ko to foods. Popsicle lang akong nga gindala. Ti namit man ang kaon niya sang popsicle ko nga gindala. Paano ta naman bang rape hindi malabong buo, well? Isa man ini karon sa mga sadto iya nagwa sini nga may istorya nga Denise Cornejo and Cedric Lee may relasyon man sa aton sinimatag palamati kag tiyan mo na nangin karelasyon man ni Mr. Bong Navarro. Ginapahayag una-una nga unexpectedly nagsulod si Cedric Lee sa condo unit ni Denise, nabtan niya tong duha. Isa pa kaya ka istorya nga dugin set up kuno si Mr. Bong Navarro sang napatod ni Cedric Lee nga nagabrubisita nagali si Bong kag dinalaan niya ka popsicle to kag pinakaon ka popsicle. Ining artista sa aton sini nga mga kabumbo. King pamangkot sini karon nga gulpiada lang ni na buhi. Ang plastada sini basi kon ginalatas naman nila si Mr. Bong Navarro sa bagay damo naman ni sinuptan ni Mr. Bong Navarro gro. Sa sini nga mga tinion pero amo ni blang abudlay galing kon may kaso ka kay Sus Maria kagusip mahulag gid sining imo nga resources. Sa aton sini nga mga kuturan. Pero tiyan mo na gani ang Bansang Korte Suprema, mas ginapamatian ang mga kababainahan, partikularmente ko ng kaso rape. Kaya sino man kuno yung babaye nga may nga basta-basta na lang mag-akusar sa isa ka lalaki nga ini siya ang ginlugos kay mabalik gilayon siya ng kahuy-anan. Pero kung ng taon mo sa aton sini nga matag palamati, hapos lang niya mag-akusar pero mabudlayan ka siguro sa pagpamatod nga lugos ikaw. Hilabi pa kung may mga antes na natabo sa pagreklamo mo sang pagpanglugos. Ti may natabo na nga daan sinyo man niya Ang bali Mr. Bong Navarro sinya sa Pizza GC City. May oral intercourse kami nga duwa. Sa aton sini nga mga kabumbo, nagdala ko to foods, kinaon niya ang akon sini nga popsicle. Kaya mo na bla? Sa aton sini makuturan, tiyang leksyon sina dire, basta gani nga ang tulan nagusab na sang isa ka ido, Baw tiyang isa ka ido, baw hindi gid hindi gid sini mag tiaw-tiaw nga agawon niya pang tulan nga ginagusab na ka isa ka ido kay laban-laban maupas gining duha ka sapat. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung dumduman ko pa to sa unang abyan ko nga may kursunada sa Bumbo Umel nga uyab. Gindiskartihan niya. Pag diskarte niya, ang uyab daw gahumok na gawang balatsagon siya. Kung sano pa naga imyo-imyo sila.
Sang ulihi lang may nagpulupurma na sa uyab. Kayang hambal sing isa to kalaki, sinya imyo pam lang kamo. Bisan nubyahanay na kamo kay way pa man kamo makasal. Way na iya upang sa kinamatarong ko sa pagpakaluyag sa nasambit sini nga babae. Dumawa mo ng sitwasyon. Hambal sang kilala ko. Sinya, deklarar ko pre-ribal patay. Di kunti. Subong, asawa ko na. Pero mo buwamay, no? Deklarar sa kuno ribal patay. Pagkabati ko sang laki itong may tuyo-tuyo. Nagpuli kuno sila balay. 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang mga extracurricular relationship, bukit mayad gid mag-amo kada. Rimalaso lang yun ang ending niya sini, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Standby kay Bombo Lindsay Bade. Formal nang gin-turnover karon sa SM Prime Holdings ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market for redevelopment under the private-public partnership. Nagkanto mga matagas nga opisyal sang SMPI, araman ang mga matagas nga opisyal sang syudad sang Iloilo sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas. Kagin kalipay gini sang alkalde kay 200 or 2,800 ka mga vendor sa duwa ka mga merkado publiko ang matagan sang kahigayunan nga mangin maayo ang ila sining nga negosyo kag mahatagan man liwat sang livelihood. Bombolin sa report na please kami. Yes, Bombo Cham, iipasa na subong nga semana, it's either sa Thursday o kung sa Friday, ang lease contract sa city government matapos yung gin-award na sa Iloilo City Government sa bahin sa SM Prime Holdings ang pagpakaayuman o kung ang pagpaidalom sa public-private partnership sa duhaya ka mga dalagko nga merkado dali sa syudad, ang Iloilo Central kag Terminal Market. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, in kaso nga mahatag na ini sa City Council kung ma-confirm na ini sa bahin sa sangguniang panlungsod. Kag once nga kumpirmado na ang SM Prime Holdings, maka-proceed na sila sa construction. Ang timetable sa construction will depend na lang sa SM Prime Holdings suno kay Mayor Treñas. So check ron diri mga building permits anay kag in kaso nga makakompleto na sila sa tanan nga dokumento, pwede na maka-proceed gilayon o kung umpisa na sa pag-construct ang SM Prime Holdings. Ang observations kag mga nahatag nga consultations kay tisang damlag lang nakapatigayo naman ang Iloilo City Government, ang Local Economic Enterprise Office sang series of consultations sa mga vendors naton. So again, take note man ina kuno pahayag yan ni Mayor Treñas. Isulod ina tinguhaan nga isulod ang ini mga concerns, mga suggestions once nga makaumpisa na tukod ang SM Prime Holdings sa duhaya ka mga dalagko nga merkado diri sa aton sa syudad. Suno kay Mayor Treñas, para man ini sa mga vendors diri sa aton kag bilang alkalde man kuno sa syudad, ginapasali gid ni Mayor Treñas nga ang tanan nga mga vendors kag ang mga transient may ara sang balikan in kaso nga makaayo na or maumpisahan na kaayo ang mga merkado diri sa aton. Wala sang may ma-displace ini ang liwat-liwat nga ginpahayag ni Mayor Treñas agod nga tipa siguro man sa mga vendors naton kag hindi sila magkabalaka or mag-worry pa as much as possible. Hindi lang gani kuno ni tanan makabalik kundi base madugangan pagid ang mga vendors in kaso nati magkaayo na ang duhaya ka mga merkado kay tiluyag man ni Mayor Treñas kag sang city government nga mangin manami man ang lugar para sa aton nga mga vendors kag mga manog bakal. So tindugan niya ang ining iya nga nangin pahayag bilang alkalde sang syudad. Ginataya diri niya ang iya nga pagserbisyo man sa mga pumuluyo ngati makabalik gid ang tanan nga mga vendors sa ilatag saya nga mga merkado nga ginabaligyan. So wala diri kuno sang i-worry ang mga vendors naton nga base bala may ginagahambal kuno ngati lain na ang madil sa ila
So suno kay Mayor Tranyas amo sa gihapon ang grupo sa city government sa LEEO ang malain lang diri kay ti mangin malimpyo na ang mga drainage kuno mangin manami na kun mag-ulan hindi na yang mabasa ang aton nga mga vendors kun parehos gani gin example diri niya sa Central Market kay ti sa second floor kay uho na ina kay do amat-amat na kuno ina nga do mataktak bumbod sama ti ini i-improve pinaagi sa pagpaidalom sa PPP pero ang pagpadalagan sa market bilin man na iya sa gihapon sa syudad sang Iloilo. So amo na abi isa sa mga gina-worry sa mga vendors naton pero ti ginaliwat ni Mayor Tranyas kag ginapasalig nga wala sang may ma-display. So working progress na ni ang plano ginaobra pa ang suggestions nga ni tanan-tanan sa mga concerns sa mga vendors ipatilaw ina or tinguhaan ina nga ipasulod as much as possible. So ang syudad man kuno sa gihapon Bombot Siyam ang manukot wala pa man sang papasaka ay sang rentals wala pa man ina nakitaan ni Mayor Tranyas kung magpasaka gid man ginakonsulta man ina before ang mga vendors naton diri sa mga merkado sa syudad. So initial investment proposal sa SM Prime Holdings is about 1.5 billion pesos each market ini sa Bombot Siyam. So possible nga para sa duha ka merkado 3 billion pero ti ang design ni ang mga designs nga ni gina-finalize pa na subong kay possible nga ang amount ni bala basi maglain pa kay basi may ara sang increase sa mga presyo sang materials nga pagabaklon. So ginalantaw dari sang SM Prime Holdings possible magadalagan siya sa 2 to 2.5 billion pesos each nga market. Yari bala ang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. I answer the first part, no? For the first part, after this ceremony this morning, when we have given already the award to SM Prime Holdings, we are going to submit the lease contract to the City Council most probably by Thursday or Friday, so that the City Council can go over it and confirm it at their convenience. No? Once it is already confirmed, then SM Prime Holdings will proceed with the construction. The timetable for the construction will really depend on SM Prime. They will have to go through the necessary permits with the Office of the Building Official, and once there is already a building permit, then they can proceed. But I think the timetable will depend on SM Prime Holdings. Sa mga vendors, kag ang mga observations, kag ang nahatag ninyo sa mga consultations, gin-take note ina, kag sa pagpaubra nila, isulod ina as much as possible kay ang market ni hindi ni para kay sino kundi para gid ni sa inyo para nga mas maayo pagid ang inyo pagbaligya dira. So may na maintindihan ninyo. I'd rather answer this in Ilonggo para nga maintindihan sang tanan, hindi lang sa mga bisita ta subong kundi sa nagapamati sa aton kay live kita subong. Bilang alkalde sang syudad, upod sa kay Vice Mayor kag sa mga konsyales ta, ginapasalig ko ang tanan nga mga vendors ta, ang aton nga mga lessee, kag ang mga transient nga may ara kamo balikan. Ginaliwat-liwat na ini, waay sang ma-display. As much as possible, hindi lang tanan makabalik, base makadugang pa kita dira sang vendors. Kaiti, ang gusto taman manami nga lugar para nga makabaligya man ang tanan. We want to assure everyone, no? Tindugan nakon ini bilang alkalde sang syudad, kag upod sa akon nga public service. You know, I have served Iloilo City since 1986. Some of you have not yet been born. Ginataya kong akon nga pagserbisyo sa pumuluyo. Sa ini nga ginhambal ko nga tanan makabalik.
hindi makulbaan ang mga vendors nga lain ang ma-deal sa ila. Amo man ni Japon ang aton grupo kanday ma-resell kag ang iyang mga tawo dira. Pero lain na kay malimpyo na. May drainage na nga manami. Kung mag-ulan hindi na kita mabasa. Kung sa Central Market nagamat-amat na taktak ang second floor kayuhon ina ang heritage area tanan kayuhon ina parang ang heritage site naton ma-improve pagid kag ma-enjoy pa sang iba naton nga mga pumuluyo. Pero ang pagpadlagan sang market bilin man na Japon sa aton sa syudad, no? Isa na sa magina worry sang aton nga mga vendors kag ginaliwat-liwat ko gid niya nga ginapasalig. Sa ginambal kay na ni Steven, this is a work in progress, no? Ang plano ginaobra pa kag ang mga dugang ninyo nga mga observation kag mga suggestion patilaw gina nga ipasulod as much as possible. Kay ginaliwat ko ang ini nga market para ini sa inyo. Sa ang syudad man na Japon manukot, no? Waay pa man sang pasaka sa rentals. Kung magsaka gin man na, balaan man sang mga vendors na kung anong procedure, ginakonsulta na sila. Ang City Council makonsulta man. Pero sa subong, way pa man sang plano gid. Ang aton market code sang 2009 why na nagsaka alin sang 2009 pa, so subong 2022 na kita, so pila na katuig 13 years, no? So why man kita gapasaka adlaw-adlaw. At the same time, bisan gani sa real property taxes, nagpromesa aton grupo sang nagligad nga 2019 why isang pasaka sa real property taxes. Subong nga 2022 why man Japon pasaka sang real property taxes. Yan Bobo Cham, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ginalagtaw dari sa Iloilo City Government nga masugura na subong nga tuig ang redevelopment sa duhaya ka mga merkado sa syudad. So ang timetable sini possible nga within 2 years umpisa sa pagsugod sini amo na ang ang construction sa duhaya ka mga merkado dari sa aton sa syudad, Bobo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang report. So amo na ni karon ang pledge sang aton sining alkalde nga ginataya niyang iya sining pangalan sa ngalan iya sang public service sa pagpaninguwa man nga ma-redevelop ang aton sini nga mga merkado kay tiyan balaga ni sa alkaldeta para niya sa mga vendors, para ni sa mga pumuloy sa syudad sang Iloilo nga makaangkon sang clean, convenient kag competitive market. Ti damo sadto iya nagapamangkon kay mayor ti syudad na lang biyang mapakayo sina. Ti ko nang syudad na magpakayo mangutang ang syudad. Ti sa pagpangutang sang syudad kadamo sang mga palalikban nga posible pa iya ma-encounter sa city government abi sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero ara na bala Bomel naglagaw-lagaw gintur ni mayor Jerry Treñas, nagyan guro nila, agyan sini nila ang mga merkado publiko naton. Tapos ang turnover ceremony, ginlibot sila ni Mayor Jerry Treñas, sakay sa isa ka minibus. Ginlibot-libot sila sang aton sini iyang alkalde. Para nga makita nila ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market
sa aton siniya karon nga mga kabumbo. Ti kung mag-loan ikaw, damo sang expenses, may debt servicing or amortization cost, may operation expenses sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mabugat ini para sa syudad sang Iloilo. Ang income sang aton siniya nga mga market hindi man enough nga makabayad sa loan obligations kon mangutang ang city government sa pagpakayo sang duha ka mga dalagko siniya nga merkado. Kag kung may loan sa aton sini nga mga kabumbo, posible ini nga magtugas ang losses. Pero kung sa PPP, sa aton sini matag palamati, why diya gastuhon ang syudad sang Iloilo? Gin-stipulate man to iya sa mga tinutuyo sang city government nga ang tanan nga pabor ara sa mga vendors para sa mga bumalakal. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ti makapila ka bes nga naghambal si Mayor Jerry Treñas nga sinya why sa may ma-displace ya madugangan lang gani ang mga vendor nga sarang mahatagan sa kagayunan nga makabaligya pananglitan iya nga matigayo na ang redevelopment sang duha ka mga dalagko sini nga merkado publiko. Ginalantaw pagin si Nadri Banwa nga 2,800 ka mga vendor ang hatagan sang kagayunan nga ma-revive ang ila sini iyang palangabuyan. May kagayunan man nga ti ini sila ang mahatagan sang employment. Sa isa karon siniya Banwa ka makabig naton dako man nga lihok investment sang SM Prime Holdings. So makabinipisyo gid sina diri ang kadam-an sa syudad iya sang Iloilo. May report pa ko tadi nga kwaon sa kay Bumbo Jumar. Galing do alang-alang na ginangakon sini ang Chimpo. Siguro mga karona sa afternoon edition. I-check ta na nga balita ni Bumbo Jumar Villa. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Mombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bumbo Oras. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig kagud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sang tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa pag... Sa internet mga kabombo, oras sa Pilipinas, it is now 17 minutes after 2 o'clock. And yes, kuminapit na naman ako, no? Amugin ako nag-edad-edad kita. Well, anyway, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Tuesday. Ikaduha nga adlaw para sa bulan sang Agosto. Kaya nga akong gid, mainit kapag abi-abi sa inyo, mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. Ginakamusta ko kamo at the same time. Ginakamusta ko manda ang inyo nga progress sa inyo nga pagsulat, sa inyo nga mga kasaysayan. Kumusta na? Di na kamo ayon sa tunga-tunga, sa pamuno pa lang? Or manugtapos na kamo? I hope manugtapos na kamo dira. Pero kung wala pa, it's okay. Take your time. But anyway, kung tapos na ina, kag ready na nga ipadala, sige, isend nyo lang care of sa aton nga email ad bombo_iloilo@bomboradio.info or kung isulat ninyo, pwede na nga mapalupad or pwede na nga mabit-bit, mag 1-2-1-2 ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Gaamo man na kamo, naga-senior moments man kamo. Inabala nga, nagwa ka sa balay nyo, kay may kwaon ka or may lantawon ka, and then pagwa mo na to, naglibog ulo mo. Maano gani ko di. So, balik ka naman sa sulod para panamdam mo, no? Kung maano gani anong purpose nga ang nagwa ikaw. Ay, nako. Damo siguro makarelate to. Well, anyway, mga kabombo, things like that, pwede gid nga maistorya kag ma-share diri sa KLP. So, gani, isulat lang and feel free nga mag-share sa inyong mga kahapon program, something that just happened recently, anything that you would want to share, pwedeng-pwede gid. And for this afternoon, sige, I hope everyone is all set. Ready na, medyo naka-power nap ng ibang dira, ready na nga magpangape or mag-energy drink na gusto ninyo. Anong luyag niyo, cold or hot? Sige, depende kung anong luyag ninyo for as long as enjoy ka mo. Ari na nga ito nga ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival, from J.R. Claret, Ngano. Good afternoon. Maski masakitan lang ko,
puso na lang tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di gyudi ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maskin sa lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sa lang ko. Abi na ko kung maambulabaw, kung malango wa nailain. Apawa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang Sinan lang ko. Dawato na lang maski sagitan lang ko. JR Oclaret, ngano, sige lang, batunon lang, fight sa gihapon. 23 minutos, makalipas ng alas 2. Again, this is Tita Regine and this is KLP Tuesday edition, August 2. Yari ang sulat sa aton with matching picture ni Jesusa sang city proper. Dear Tita Regine. A blessed afternoon to your avid listeners and to you, Tita Regine. May i-share naman ako sa imo, Tita, akong mga experiences, mga unforgettable moments in my life. May ara man nga malipay ka, may ara man nga makahuluya. Umpisahan ko, Tita, sang ako nag-apply nga agent sa isa ka subdivision dira sa Mandurriao.
Masadya kami tita, kay ara kami dira permi, nagapungko sa Guasong subdivision. May tolda kami, kay nagapanghatag sa mga pamphlets. Kung makakita ka sa client mo, ti, happy ka. Pero kung wala, ti, sad ka. Pero, madamo man ako sang prospects, pero iba nagaisol. Ti, in the end, wala gid ako. May napasulod ni isa. Ti, sad eh. So, one time, tita, kay Christmas, ti, dapat may presentation ang every group. Kung sino ang nag-recruit sa imo, didto ka man maupod. So, nag-groupings kami, tita, kag sa isa ka group, mga almost 20 kami kabilog. Ang amon nga title sa music, iyan ni Mr. Vong Navarro, Mr. Suave na balatita. So, grabe, ang amon nga practice. Aga hapon, dito lang sa house ang friend ko nga nag-recruit sa amon. Dito kami gapanyaga, hasta na maghapon. Kung di sa aga, na kami gapauli, ginasugat lang ko sang husband ko. Ti in short, tita nag-abot na ang contest. Kag, we won first prize. Kaging congratulate gid kami sang tag-iya sang amo nga subdivision. Dako man ang amon nga prize, pero nalipat na ko tita kung pila ato. Di kay year 2004 pa ato, Tita Regine. Sang year 2005, December, may another contest naman tita, kag kami ang defending champion. Ara man ang pressure sa amon, nga dapat dag-un gid namon para maka-receive naman kami sang prize. Ang amon music, tita, amon ni bala ang spaghetting pababa at spaghetting pataas. Iya bala sa mga dancers ang una sa isa ka noontime show, ang mga sex bomb dancers. So in short, nagpractice naman kami, Tita Regine. Pero ang amon mga upod, laban mga gays. Aga hapon ang amon nga practice, tita. Galing, kada adlaw, ginalain nila ang steppings. Kagasala kami, kay ti. Sunod naman nga adlaw, lain naman amon trainer. Sa mulihi, na perfect din man namon. Sang contest na tita, sa umpisa damo na ang nagpalakpak sa amon. Tungod may mga props kami. Sang tunga-tunga na tita, ginkaon ang tape. Kay guro pirated lang ang binakal nila. Ti isadya tita kay sa lyrics man lang kami ga-depend sa amon nga saot. Ti kay nagdokso-lokso. Ti sinumbali lang kami tita, hindi na kami kabalo sa amon nga saot. Ti maayo gani Tita Regine, kay wala ako sa una. Baw, kahuluya gid. Ti hambal sang audience. Walang ganyan sa subdivision na ito. Ti ginabuo kami tita. So pagkatapos, masigduko lang kami. Ano abi, kiti ang mga upod namo nagawinakal. Kita naman madaog. Ti antes ng saot, hambal ko, mapray bala kita anay para wala sang hazard or hindi kita mag-rely lang sa aton nga capacity. Ti, wala sila ka pamati tita kay nag-rely gid sila sa ila kaugalingon nga abilidad. Sa isa ka hotel pa to tita hold ang Christmas party. Kadamo pa bala tita sang guests halin sa Manila. Tita amo lang inianay ang akon isa sa mga most unforgettable moments in my life. Ang humble ni Lord, he who humbles himself will be exalted, and he who exalts himself will be humbled. Hindi kagigali magpabugal, kay madagdag kagid. Ti, amo na ang natabo sa amon. Anyway, tita, natapos na to. Kag isa man ato ka moral lesson sa amon. So, hasta na lang diri, tita gaburo na mata ko, damo na erasures. So, may God bless you and your family. Keep safe always. Thank you. Always give glory to God in everything you do because God wanted us to praise Him and glorify His name. If the glory must be given to us, that glory is worth nothing. Respectfully yours, Jesusa from City Proper, NPS. May dugang pakugali tita, sang high school ako, I ran as senator sa election sa school. Sang campaign na namon, ti dapat may speech kagid na. Ti samtang nag-speech ako, manya ang joker ko bala nga teacher,
Gingisihan niya kuya. Yes, tita, nagngisi siya sa tubang ko. Ti ara gid siya sa front, nagapong ko. Kag na-distract ko eh. Kati sa una, tita, hindi pa na iusong may ginabasa ka. Ti dapat memorizon mo gid ya. Ti nagirihi na lang ko. Ti ang result, way ko nagdaog. Number 13 lang ko. 12 lang ang ginakuha. And so it ends here ang story sa aton this time ni Jesus sang City proper. Wait lang ha, may isa siya ka-picture nga ginlakip diri sa aton and it's now showing, no? Gina-flash na siya on screen. Hindi ka demand. Nalipat ako last time, dumigin, ara ka man mga pictures na tabid, no? Sa iyong mga story. Ining naga-eyeglass, ikaw ne? Ining may black something. Let's hope correct ako. If not, ti kung sala ako, ti siya ni ang sa left side. Kung hindi siyang sa right, siya ang sa left. Well, anyway, thank you so much. Yes, I agree with you, no? That's why, gani, everything that we do should glorify. We must glorify the Lord. It's not all about us, but it's all about Him. So, if we offer everything to Him, well, everything follows. Hindi bala. Unahon naton siya. I-lift naton whatever it is, whatever task na ulubrahon naton, ihatag naton sa iya. Let us give Him honor. Let us glorify Him. So that i-bless niya ang aton nga effort. And, wow, man to yung swerte ang inyo. Dapat may backup ka mo. Basta mag-amo na gani. Dapat may backup. And see to it nga, just in case nga matabo ang amo sini, like say ang CD abi, kung nagamit ka mo sa CD, naglukso-lukso, so dapat may backup, no? Para nga as in continue gihapon. Pwede mo to ka-repeat ka mo sa inyong ang inyong performance. Kung nagnami na ang inyong tape, pero kung sometimes no, ang focus bala is nga ma-memorize ang steppings, nga ma-perfect ang dance moves, ang tanan-tanan, kag wala na nadumduman nga ay kinahanglan gali nga siguraduhon man nato ng aton nga music. Kay what if nagtumbo, nagpalpak, so maano kita. So things like that. Pero siguro no, ginapa-remind lang kita ni Lord nga dapat in everything that we do, first i-glorify naton siya, i-offer naton ang ina nga effort sa iya. And secondly, we have to make proper preparation. So, dapat isama lang sa inyo, may nakadumdum, no? Nga, what if matabo ang amusini? So, damo ka lang backup, no? May mga what if, open ka lang sa amusina so that mapreparahan even ang mga amusina. Sa imo naman nga speech, nga ngisihan ikaw sa imong teacher, kag nadula ka na. Well, may mga things, gid man, may mga nagkakatabo gid man nga amo na nga butang, amo na nga bagay nga hindi mo man makontrol ang imong self as in totally madula ka lang gid ang budlay pag ginabala no kun amuhon ka na samtang nagapangamuyo ikaw ay abaw no kag kun sudlan man no sang lain ang imong isip di na ang Holy Spirit di balanon gid madala ka gid so budlay. Well, anyway, basi lang, no? Hindi pagid man atoya para sa imo. I don't know if next time nag-try kaliwat. Sige, pwede mo ma-share sa amon, ha? As in, gawin figures sa sabat mo. Sige, pwede mo ma-share sa amon next time. Kung what happened, the first time na nagpadalagan ikaw, nag-try kaliwat, you tell us. Alright? So, thank you very much, Gid, sa imo, Jesusa, for another story I can share mo and also for this beautiful picture. 34 minutos, makalipas ang alas 2, magabalik ang KLP. Pagkatapos ng Gid, sa pila ka importante ng mga pahibalo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies.
Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang Sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Pariduta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo. Mas makaligad ang alas 2 sa hapon, yari mga importante ang kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong semana tubtob Agosto 6. Sa Biyernes, Agosto 5, ginaagda ang tanan ilibinagid ang mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass dira sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. And on August 6, Saturday, ang concert at The Plaza, ang inyo paborito nga pagtakop semana nga kalingawan sa musika, magadulong sa inyo sa The Technocrats Band sa ini nga Sabado ina, Agosto 6. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa sulod sa 2 ka oras nga musical show, igahatag sa aton ang masangkad nga linyada sa mga kanta nga ang kalabanan mga ambahano nagikan sa managliligad nga mga tinuig. Sa saningang kahiwatan, napulo na naman ka mga matahom nga mga Plazuela mags ang iga pa raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Agosto 7, Domingo nga adlaw, masangkad ang pagbukas ng ganhaan sang La Tolda para sa mga regular nga sumilimba sa sininga
kada Domingo, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton nga unahon sa mga lideres ang atong pungsod ang mga kinahanglanon sa mga pumuluyo kag ipahigad ang ila personal nga interes. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa ato naman, padayon nga pagpanindahan. Super safe kita and very free sa pagmamalakton naton bangod sa iya nga open air setting kag bilang kuluhaan naton source ang ato nga pagkaon sa tama gid kasarangan nga presyo. Very practical ang presyo. Bisitahan naton ang The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. Kinahanglan naton mabakal kita sang isda, baboy, manok kag iban pa super fresh. Diri kita sa The Farmers Bazaar sa lower level parking area sang Plazuela 2. Kag kudluyag naton mga panakot, tanan nga makinahanglanon naton, even gin kagud nga lube, kadto kita dito sa upper level parking area sa The Farmers Bazaar para nga makumpleto ang aton nga mga ingredients. Kag of course, ang mga ulutanon nga kinahanglan naton, may mga prutas kag iban pa. Mayara sa hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas, a good mangin mahapos para sa aton nga makalabot kita sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintukod sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal, ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon manini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. 41 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Who's next? Diri sa ating lineup this afternoon? Well, another story from Lola Amparing. My dearest Tita Regine. Good afternoon to all members of Bombo Radio, your listeners, and most of all sa imo Tita Regine. Ang akon nga i-share sa imo karon ang hindi ko gid malipatan nga akon nga experiences sadto sa naging District Filipino Coordinator ako. Ang iban kung hindi la ako nalipat, nasugid ko na sa imo sadto, pero tita, may nadumduman pa gid ako na siguro hindi ko pa nasugid sa imo. Okay, sige. To begin with, Tita Regine, mag-school visit gani ako kag during demonstration classes, ara gid ako kag nag-observe sang klase. Pagkatapos, naga-conference ako sa tanan nga teachers, including their principal or head of the school. Pero, before demonstration, naga-conference kami before starting. Tita Regine, naga-open forum kami kag nagahatag sila sang ila questions kag akon man ginasabat sang akon masarangan o nahibaluan. Kung maghatag ni ako sang comments o suggestions, constructive, hindi nga destructive. I always give correct, good suggestions to proper teaching of the subject, which is Filipino. Tita, akon man nahibaluan tanan nga mga suggestions and comments tungod nga, before I started, my division supervisor in Filipino was my companion in observing few schools. Because she was too busy in the division, she left me alone to observe in many other schools. So, amo na gani, I have learned so much from her during the last few days of our observations. Abi mo tita, word for word gid, akon ginasulat ang iya suggestions, corrections, and good and bad comments for teaching Filipino subject. Isang una, Filipino pa, no? P, subong F na. So, balan mo tita, ang medium of instruction sadto, Filipino or Tagalog. Ang auxiliary language, hiligay nun, diri sa Visayas. The English is only international language, kaya hindi pwede. Na kung hindi ka kahibalo sa Tagalog, Bisaya o native language,
kundi in ka nag-estar o nagapuyo sa ito nga tiyempo ang imo gamiton kung mag-teach ka. Tita Regine, masiling ko lang nga bisan kapoy ako magkadto sa different schools sadto. May madamo man nga kung ano-ano lang nga pagkaon ang ginapadala sa akon. Abi mo tita, makapoy man maglakat kung kaisa, kaisang una nga tiyempo, rugged ang dalanon. Kaya wala asang salakyan sa malayo nga schools nga akon ginaobserbahan. Pero daw enjoyable man, before and after demonstration, kaon nga kaon. Kapag pauli, may madamo pa nga dala. Ha, this is the nice part. Lola ang paring. Tita Regine, maayo lang sadto kayang akong klase, hindi man nauyang. Ginabulos-bulusan sa mga co-teachers kag friends ko kung vacant period nila. Kung maglakat gani ako, nagabalon ako sang baranyos nga white flower para kung dagaton o maglain ang akon nga pamatsyag. Tinadumduman ko tita nga permi maubos ang akon balanyos. Tibalaan mo sa amon sa Central School, ako ang ginadalaganan sa mga co-teachers ko kung may nagakalipong o may nagalain pamatsyag sang ila pupils. Ti isa ka best tita, nagatudlo gid ako sa front sang akon klase. Sang hinali, may bata, nagdalagan ka naghapo-hapo. Siling niya, Ma'am Tupino, ginsugo ako ni Ma'am, nga pahulamon mo siya sang bulong sa lipong. Siling ko, ano? Ti siguro, amuning balanyos ko kayang iya ko no classmate na lipong o naglain ang pamatsyag. Abi mo tita, wala gid ako paghalini sining bulong sa akon nga bag. Amo na gani, nga almost sa mga co-teachers ko sa Central School, nagahulam gid sining akon balanyos. Do makahalamot, kay ginatawag ako sa hinablos sang home economics teacher ko sadto nga si Ma'am amuni nga balanyos. Ti abi mo tita nga wala sila nagabakal, kay gasalig lang sila sa akon. Ti, permi lang ubos ang sulod sang bulong ko. Ti ginalahog nila ako nga si Ma'am amuni nga balanyos. Tita abi mo tama gid man ka-effective. Ang akon bag, wallet o medicine box ay may ara gid nga bulong nga ini. Manami kay very effective kung nagalain ang imo pamatsyag. Simhutan mo lang, ipamanyo sa lawas mo, makuha dayon. Tita Regine, may nadumduman gali ako nga isugid sa imo ang parte balasang chairmanship ko man sa final report sa promotions sa grade 6 sadto. Madamo man ang nagagossip o nagakaakig sa akon sadto. Kay tama kuno ako ka-strikta nga do si sino kuno ako. Tibalan mo tita, basta may erasures kag mahigko, wala nagatinadlong pagsulat sa names, grades, may mga pilo ang papel, ginapaliwat ko. Ti gusto ko ang ila promotion report matinlo, mahipid, clean and correct report. Ti ginakontra nila ako, kay tama ako ka-strikta, kay ti ginapaliwat ko ang ila obra nga hindi ko pagbatunon. Siling ko sa ila, may overall chairman man and I am just doing my own job. Ini ang pagka-strikto ko para man sa inyo kaayuhan. Kag kun mag-retire ako, madamo man ang makuha ninyo nga kaayuhan sa akon. Sa inyo solving sa mga ages ng pupils, kinahanglan correct kag hindi lang magsalig sa calculator. May isa gani nga ako nahibaluan nga sala ang iya computation. Siling ko, ako freehand lang ang solving ko, hindi calculator. Ang sala, siling ko, ikaw nga pagtumok mo lain nga number. Therefore, sala man ang solving mo. Advice ko man sa ila na kinahanglan, give time sa inyo report kay hindi mag-obra kung may iban ka pa nga ginaobra o ginaatender. Siling ko, ang pagka-strikta for the good of our district or school. Ginasweldohan kita sa gobyerno para mag-obra sang husto. Abi mo tita, madamo lang santo ang bad gossip sang pagka-strikta ko. Kagadali sila nga ma-retire ako.
Di daw medyo malawig na akong sulat, and I have to close now with best regards to you and all listeners. Good luck, good health, God bless us all. Lola Amparing, and of course with matching tula, entitled Ang Guro. Pangalawang nanay, guro sa eskwelahan, nagtuturo ng kabutihan at karunungan. Balang araw may matatapusan, makakatulong sa kanilang magulang. Mahirap talaga ang buhay ng guro. May babait, magalang at masunurin, ngunit mayroon man na pasaway. Kaya tinitiis lang ng isang guro. Taon-taon, iba-iba ang ugali ng kabataan. Kailangan ang guro maunawain, mapagmahal at pasensyosa sa lahat upang makamtan ang kaligayahan. Maraming eskwela noon, napakaharot sa paghihirap, pagtitiis, nakaraan noon, ngayon matataas ang pwesto. Naging mababait at matutulungin. Huwag kalimutan, ang guro kailanman di mawala ang karunungan. Natanim na sa inyong utak, di mananakaw at permanenteng kaalaman. Kaya utang sa mga guro noon, kahit saglit o kaunting pagtingin, sinikap ang pagtuturo ng kabutihan upang ang guro ay matutuwa rin. May hirap, may ginhawa, may kalungkutan, may kaligayahan. Kaya sisikapin ang kinabukasan, laging masaya ang darating. Ang guro ay teacher hanggang kailanman. Minsan masaya, minsan malungkot. Sa mga eskwelang di magpasaway, lahat na kahirapan, madaanan, payo sa mga kabataan, huwag kalimutan ang kautusan na daanan ng mahal na guro upang makantan ang kaligayahan hanggang buhay pa kailanman. Tita Regine, maraming salamat sa pagbasa mo ng mahabang tula ko at sana huwag kalimutan ang aming mga dating eskwela noon. Ito po si Lola o si Ma'am Amparing. Pero Lola Amparing, wala gid problema no sa pagiging estrikta basta ibutang sa inchakto. Kag ako ng intention is just okay, wala gid sang malain. Nami mo na no nga you are motivating them to level up man ang ilang agi, ang ilang performance, ang ilang nga report, ang task nga ginahatag mo sa ila no to for them also nga taason ang ilang standard. So ay isang problema dira. Ang imo man lang yang luyag nga matindo nga report, inchakto nga pag-compute sang edad sa mga kabataan. Kay because we know no, ang report card is really very important. Di na nagaagi man na sa kamot sa mga ginikanan kay nagapirma dira ang mga ginikanan and during graduation no, hindi bala very very important gid ang ina nga report card kay ti basihan ina sang tanan-tanan nga performance sang bata dira gina-compute kung sino ang ara sa top 10 hindi bala kag syempre kung mag-graduate sila move up like from elementary to high school hindi bala so ginabasihan gid na iya ang report card ti manami man nga makita dito sa mga high school nga mga teachers kung mapasaila na ang card sang bata nga kanami very neat and clean tapos hinabla nga daw ginpangabudlayan gid kag may effort gid no nga mangin inchakto ang tanan-tanan nga ara sa report card. So I guess siguro ang iban medyo nagaugpas na gamay sa imo but looking back now, I am sure kalabanan nag-appreciate gid sang imo nga bilin sa ila, sang imo nga gintudlo sa ila, kag sang imo nga ginset nga example sa ila. Lami man na parang taason man nila ang ilang nga standard. Bangod nga kabalo sila nga kun amo na nga sahi isang report ang ilang ihatag sa imo, ipakita sa imo, damo erasures, may mga pilo-pilo, tapos may mga higko kabalugid sila. Nga ti hindi na makapasar sa imo, ipabalik mo lang na
kag ipaliwat mo sa ila. So ga careful ang iba no kung kilala ka na nila, ang iban kagkalabanan siguro naga-careful gid na sila ya. Ngati ang ilang i-submit sa imo would pass your standard and at the same time ga-reflect man na sa ila, happy man na sila nga ay daw satisfied ako sa akon nga ginpasa nga report sa akon nga head. Hindi bala? And I'm sure ma-appreciate gid nila ina. And ang iban dira, no? Who knows, basi man sila man ang nagbulos sa imo. So kung ano ang imo ginset nga taas ng standard, sigurado gid, no? Nga i-continue lang nila ina because na-appreciate nila ang imo ginhimo. So basta for as long as ara sa lugar ang pagka-istrikta, no problem that I see. Thank you so much sa imo, Lola Amparing, for sharing another story diri sa KLP. 5 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations. Kalapaz ang aton nga winner last week. Sige ma'am, mag-contact ako sa imo ha. We will arrange ang pag-interview natin sa imo through video call. And open lang yung mga cellphone anytime, mag-contact ako sa imo. And sa iban dira nga may mga ara man nga istorya kag nagaduha-duha pa nga magpasakop diri sa KLP. Kakasana ang pagduha-duha. Join, just enjoy. Ang pagsulat alone sa inyong nga istorya is kanami na, no? Daw tuwi na balang mapagawa mo, makapautwas ikaw kung especially kung medyo bugat gid, no, ang imong inagyan sa kabuhi, mapagawa mo siya is kanami na sang feelings. So I encourage you, share your beautiful stories diri sa KLP. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat kag ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Wala ka lang nakapautwas, wala ka lang nakapagwa sang mga bugat dira nga imong mga balatyagon, but you just do not know
damo kagali isang na-inspire through your story, damo gali ang nakarelate sa imo, and damo ikaw sa mga na-motivate. And most of all, damo ikaw sang napahappy. Or maybe, matouch mo ang lives ng aton nga mga kabombo. So mga bombo, we have no more time left. Buwas naman, sa liwat natin nga pagkutunay, duwigi hapon, sa kahapon lamang program. Nagpasalamat kita ko sa inyo for sharing your time. Buwas ha, sa gihapon, updanay kita. Madaming nga salamat sa inyo. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.